Although nga nabatyagan naton ang grabe kabaskog hangin, pero wa gid nato mabatyagan ang kabaskugon gid sang hangin nga nagawaswas dito sa southern part sa Negros Occidental. Kaya ang mga pagbinaha, kag ang mga pagkalatumba sang halos mga tanan ng mga kakahuyan, mga pusti, mga kahoy, kag madamo sa mga nagkalatumba. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod may mga nagkalatumba man gani nga mga pusti. No nga perti man ang pagbira-bira katrabaho sang lineman sang Silico, o galing daw hindi pa nato maintindihan ang pila naton ka makuturan sa Facebook nga daw ginawa daw kasuya pa nila nga kadugay magbalik ang kuryente, no daw ginasuyaan nila blang Silico yan Silico ano ni way kuryente sano pa ni mabalik ya pila na ka oras pila na ka adlaw wala ka mo kibalo nga may bagyo nag-agi. O daw pamatyagan nila, daw ordinaryo lang ang mga brownout. Kag kung makita nyo ang mga lineman sa Sinico, nga round the clock nagatrabaho, daw hindi na gani halos magpanaog sa puste para magpangihi mo. Ginagwanta lang ang kaihion para lang tayo yun ang obra. Kag hindi na halos hindi gani magpanaog sa puste para nga magkaon panyaga o pamahaw para lang nga may ngaga obra ang mga damage nga gintugas ang bagyo para nga makurintihan dayon ang mga pumuluyo. Pero amo pa nang ibalos naton sa Facebook, grabe pa pagmulay naton sa Sinico, grabe pa pagmulay naton sa mga lineman. We are Philippines, we are not America, we are not Japan. Hindi kita pungsod nga masyado nagidya ka high-tech. No, bisan pa gani ang iban nga mga kapusuran siguro mga Japan siguro magkinatumbang puste hindi ba mapatindog dayon ba raw na nga although nga madasig-dasig man sila pero hindi pareho sa aton. Although madasig-dasig man sila kita hinay gid man pero hindi man tiya kalaga sa Japan. We are not Japan, we are not America. Grabe nang pangabudlay sang mga lineman sang Sinico. Tapos mula yun pa naton nga daw ngay balang nga daw gina personal kita sa Sinico. Kasi niya ati nalipay na kamo Sinico. Kay way ko ka obra sang akon ulubrahon. Lipay na kamo Sinico kay way ko ka pandra sa electric fan. Ti paano bi malipay Sinico sina kay gusto na bla sa Sinico nga mawawadaan kuryente haw. Ari nang report ni Bombolyani Zil Minardo sa Banwa sang Hinubaan. Bombolyani, please come in. Yes, sa Bamutan, dahil diri po magpapanawan sa hindaan putin na ton ang station na kamado sa Philippine Coast Guard, kasi po 30 second outer trabaho sa Bamutan. So, kumustahon na natin ang presentation nila diri sa kadetong subaan regarding sa segregation sa mga pumuluyo man. Sir, na ayong settle, like ito sa Bamutan, di ba college Sir Daniel Electrones, ito po kamusta ang communication ninyo diri sa Banet? Una pa naman, sabi ko na pagpalamat before sa bagyo, taga-mandate ang mga Coast Guard commander ng Negros Occidental si Captain Lodovico Lebelia to conduct investigation the nearest coastal barangay. So that yung ang casualty is puro casualty pa dito sa Hinubaan. So, sir, kumusta ang sitwasyon pag-ikatlas ng Odessa? During the time, sing solid sa sing bagyo, ang atong coastal barangay, hindi kita maka-initiate ng rescue kasi grabe ka ba kung namin. Magagwa ka sa subdivision, grado nga, hindi kita kay dalong kagit ang hangin. Grabe ka ba? Sir, may-ari, di rin pagbaha? Ang pagbaha dito sa may sa may Taytay, Hinubaan, pero stranded lang ang mga tao pero regarding sa asphalt walang quality. So far sir, mandiri totally dam. Malay. Regarding sa
infrastructure. Madamo sing mga damage nga mga palay kaya kumo ka basta bigyan namin diri nga ibo sa Banwasang Inubaan. Yes, so sir, may mga ginadala sa evacuation. Ang rescue naman estimated siguro mga 100 families na transfer import evacuation going to Mutay Corpo. So, 100 families or Estimated lang. individuals. Yes, sir, Bamadan? Saan ikaw? Aha, okay. Sige. So, sa Subong, silang report 0 casualty dira sa Inubaan. Yes, ako rin Bamadan. Hindi kumparar na ito ng city kagang Banwasang Inubaan. Matuti-ukay diri ang mga sitwasyon ng Banwasang Inubaan kung sa dito sa kapatay na subong Bamadan dito sa mga Bombolyani, yes, Bamadan. daw kalain sang imong audio, naga-speakerphone ka. Nakapanitor Bamadan? Kung kung naka-speakerphone i-off anay abi kay daw hindi mayo ang audio. Yes, so sige Bamadan kada hindi gid nakuha sang aton nga monitor diri sa radyo ang signal. Sige Bamadan, go on. Sige na okay nang imong audio. So bali 0 casualty and may mga missing dra why? Sir, may mga missing dire? Regarding sa missing, ma'am, walang reported na missing person kasi before ng bagyo, naka-conduct tayo ng first evacuation. So, yung mga lang natin dito, yung mga infrastructure na damage. Ganun po. Sa parte sa mga palangabian sa katapatan niya, sir, may mga nagkalamatay? Ang mga regarding siguro sa mga kasapatan, ma'am, amo na siguro na may mga may na perde gid ng mga kasapatan may nagkalamatay gid na. Kasi bang sir ang mga na-rescue ni sir ng mga evacuate sa matamat naman pa ulit sila mga kanilay? So far ma'am ang iban nga okay nila nga panimalay matamat naman sila balik. Pero diri sa Inubaan sir ang concern gid diri sa ang kinanglanon sa mga kumuluyo? Siguro diri sa Banwasang Inubaan kay kung mga wala sing kuryente, wala sila tubig mga food packs siguro pinanglan gid sing Banwasang Inubaan para sa maka-recover man ang ating mga pamuluyo dire matamat lang. Yes, sa Bamadan. Okay. So kinahanglan ang mga food packs kangay abis ang pakiting may bugas na, may noodles kag mga dilata siguro daw man kinahanglan nila. Yes, correct kada Bamadan sa bisan nga klase sa pagkaon sa makaon subong niya batuno na lang gid sa mga kauturan naton diri kay amo gini ang basic needs nila sa subong kaga pangayo man gani buli gini Bamadan sa mga kauturan naton kung may mga gamit sinibala sila Bamadan pareho sa mga bayo bisan mga daan so kung pwede maka-donate gid sila diri sa mga Banwasang Inubaan kay si Talay City man mismo Bamadan. Ati ba ngita naman ta sa mga panapton nga pwede naton nga mapanagtagda sa mga kauturan naton sa Donay Negros makaluluoy ang sitwasyon nila sa imong paglantaw dira sobra-sobra gid ang kalitan. Yes, correct ka Bamadan. So makaluluoy gid ang mga kauturan naton ilabi na gid sa may Sipalay City Bamadan which is ang mga kahoy sinino biskan diin kaya magkadto Bamadan may ara landslide ang kahoy nagkaralukat kaga kahigko gid tan-awon sini sa nga dalan man so sa subong ang monitoring dito sa syudad sa Sipalay grabe man na Bamadan kung gina-encode nila ang mga data kung may ara na bala may naka-recovered ng mga nagkalamising. Sa pamatyagan mo sa paglibot mo sa Hinubaan subo mga pila ka porsyento gid sa mga pamalay ang total gid abi nga na damage. Bamadan sa driya sa parte sang Hinubaan sa mga mabutang siguro sa 30 no ang damage nga mga panimalay diri kay ang kalabanan ng gidiya no nga makita naton ang sa parte lang sang kahoy nga nagkalatumba pero ang sa mga panimalay so do ka normal lang akong amo ni mag-agi nga bagyo ang mga light materials amo ni ang matabubay nga magakalaguba makuhaan sinisang atop o na matotally damage kay sa Bamadan. Okay. Sige, so ang wala labot sina may mga pananom, mga kahumayan nga damage gid.
Yes, bawadan may aragid no may mga talamnan, mga katubuhan sini ang iban no nagala wala na nabdan sini karga sa may tracking bawadan tungod Aha. sa ulan kag sa hangin no so ara na sugad ra sandalan sini nakita naton kay na pagkasubong man ining mga kasagingan grabe bawadan ang sitwasyon diri sa may hinubaan kay sa Sipalay City. Okay, sa sitwasyon nga ang mga balay nagkalawasak, mga bubong naglulupad, ang nagkala-flat ginabi ang mga mga pamalay dira, kag ang mga tagbalay aras evacuation center, laban-laban wa ini sila sa may nadalagid nga mga gamit, bisan na mga personal kanila nga gamit, wagid si may nadala. Yes, correct ka bamudan so kay hindi naman nila madalagid no kay kalabanan man sa mga gamit nga mga bayo is nagkalabasa Aha. bamudan so ining mga ara sa evacuation center nga natutali damage nila pa ni malay sundi pag makadali-dali pa uli kay wala pa sila sang tiniran gid no Aha. panimalay. Okay. So ano nga mga may mga nag-inabot na mada nga mga relief goods sa hinubaan? Bamudan, so kaupod naton diri subong si Captain Ludovico Librilla may manag-abot diri subong nga barko bamudan nga magadulong sa nga relief goods diri sa may syudad sa nga Sipalay. Bamudan nga tago ang telepono kay Captain Ludovico Librilla. Okay, sige Abi. Captain Librilla, sir, mayong hapon, live ka karon diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Daniel ni sa Piyakalinya. Kumusta ang sitwasyon, sir? Bumuda na diri kita subong so sa hinubaan. So nagkadto kita diri para ma-inspeksyon ang aton mga sub-units diri, and the same time mahatag kita sang moral sa aton mga personnel. Aha. So bali ano ang mga immediate nga mga kinahanglan gina sa mga katawhan ra subong, sir? I understand siguro tungod sang emergency ini, nagakinahanglan gid sila siguro sa mga panapton na. Yes, bumuda na mga panapton, pagkaon at saka tubig bumuda. Aha. Sa subong mga ano pa lang ang mga nakahatag dira karon sang relief goods, magluwas abi sa national government, may mga private sector nga nakaabot na ang mga relief goods nila. So far bumunda na wala pa man nakita nga mga private sectors nga nagdala sa mga relief goods. Oo. Kay wala pa kita naka-istorya sa local government unit diri sa Inubaa. Pero bumunda na ang aton barko naglayag na pakanto diri sa Sipalay Aha. para magdala sang relief goods sa bumunda. Okay, inang mga relief goods na, sir, sa dinalin siya. Hello? Hello, sir, ang relief goods nga ginkarga sa inyong barko sa dinhi na halin. Bali bumunda na linini sa sa region sa Iloilo. Oo. Wala ini sa naging karga ini sa aton barko sa PRP Nueva Vizcaya. Okay. Kag diri siya makadungka diri sa sa Maricalom Port sa Capumanes. Bumudan. Oo, so madungka mga ang relief goods ini, mga food packs. Yes, bumudan ha. Mga food packs. So intended ini sa hinubaan or hinubaan si Palay and iban pagid nga mga banwada sa Southern Negros. Yes, bumudan suno sa aton coordination kay Gina sa kay sa PDRMO sa Negros Occidental para ini sa Southern Negros bumudan. Okay, sige. So at least mayuman nga may ara sang mapadangat dira nga mga relief goods. No, sa imong nga paglantaw, mga pilayan ka porsyento gidra ang nag-wash out gid nga mga balay, sir? Sa Inubaan bumudan. Yes, sir. Sa Inubaan. Okay. Nautod, no? On minuto ang nagkaligad ang nabilin kamagadangan kita sa tag na nga launa diri sa ato nga pangalagad sa platuntunan gitara sa Bombo. Bago lang niyo batian mga kaibigan si Captain Ludovico Librilla sa Philippine Coast Guard, no, kag confirm nga may yara sa barko, no, nga manugadong ka sa Sipalay nga may karga ini sa relief goods, no, pero sa aton nga mga kulturan nga may mga sulusubra dira kag may mga panapton nga daw
okay pa man, no, basi pwede man naton yang mahatag, mapadala dito sa mga kultura naton sa Southern Negros nga lubos nga naapektuhan sa sining bagyong si Odette. Nabalikan naton si Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come back. Yes, Bombodan. Go ahead. Bombodan. Go ahead, Liani. Yes, so amo na diri ang sitwasyon na subong Bombodan. So yara sa dito for tan-aw nato sa palibot diri sa may banwasang hinubaan, pero siguro Bombodan mas masobra pa dira kay may mga nabukid pa area sa nga hinubaan. Amo gani. Bombodan? Oo, sige. So, mabantay lang kita Bombodan sa mga dugang pagidala nga information ilabi dito sa may Sipalay City Bombodan. So kay sambayan maton naton ang CDRMO no kaupod sang iban pang otoridad. Sige. Subali ang imong ruta subong pagkatapos sa sinubaan mabalik ka si Palay. Yes, correct Bombodan para maka-update kita kung may mga nadugang pabalangan na recover dito sa mga nagkalamising. Subali sa Southern Negros ang ginakonsentritan amo ning si Palay. Yes, correct Bombodan City sa pagtan-aw sini naton do amo gini ang nataman gid Bombodan City. Do grabe so may damo sila yung casualties, may missing kag may mga injured nga mga persona akong kauturan naton diri sa may syudad ng Sipalay. Okay. So, butsiringon nga kwan gid daw lala gid ang sitwasyon na si Palay. How about ang Banwasang Ilog nga daw dito naglandfall ang ang bagyo? Yes, sa Bombodan sa subong okay na to ang medyo okay na no ang sitwasyon dito kan nagtakaw-takaw naman ang ang tubig ng mga kagina may alagyan lang gid nga medyo may mga tubig pa pero hindi na amo ginakadalom ang Bombodan. Subali subong pasabol na ang dalan from Bacolod down to Hinawaan. Yes, correct Bombodan. May mga daragko pa nga punta sa dalan pero natinguhaan man nga mapahigad may nga makaigo lang gid ang isa ka salakyan Bombodan. So dong lang sa mga kauturan man naton nga nagalabay diri balagowin to Sipalay, Hinubaan, Ilog, Bombodan City ang alagyan subong hindi pagida cleared katama. Sige. Bombo Liani, timbri ka lang di sa Bacolod kung masulod ka naman liwat no, sa pila ka mga update. Yes, Bombodan, bantayan natin ang dugang pang update and information. Live diri sa Hinubaan, ini si Bombo Liani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Liani Zil Minardo. Report gikan sa Banwasang Hinubaan. May na lang kay wala sang reported casualty or missing no sa amo iyang banwa. Ang ginalantaw lang diri ang sa Sipalay. No? Ang sa Sipalay daw maning ginatutukan subong kay madamo ang may mga reported missing kag may mga nagkakalamatay gid, may mga casualties no sa Sipalay. So balikan naton karon ang report ni Bombo Liani Zil Minardo Banwa, bantayan ninyo para sa paghatag sang update no kay ang mga taga diri sa Bacolod or sa iban man nga kaprobinsyanan nga may mga himata sa Sipalay, sa Hinubaan, Ilog, Kabangkalan kag iban pa nga area sa Southern Negros nagakabalaka man sa kun ano na ang sitwasyon karon sa nasamit nga area. Sige, mabalik kita Banwa pagkaligid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang oras. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko.
Oo, sobra-sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Radio Bombo!
Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. 10 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa aton nga palatuntunan medyo may mga disturbo kay nagaka-interrupt ang aton yang pagpangalagad. Bangod man nga ginapasulod naton ang report gikan sa Southern Negros. Kay ato dito naka-standby si Bumbo Yani Zil Minardo sa paglaragway sa tanan no sa mga area sa Southern Negros nga ginlaslasan sa bagyo nga si Odette. This time balikan naton ang pila ka mga talamyawon kag mga request ang aton nga mga tagpalamati. Good noon, bumbudan request ko Dandansoy. Monitor kami Fermville, Panukoy. Marilyn Dilar, Olvido Sikihor. Hi, Marilyn, kuha na to, na-play ko na gina ang Dandansoy. No? Okay, aripagid, good PM sa tanan, ang nagapanamyaw Carlita Valenzuela Canlas. Good PM bumbudan, tamyaw ko si tatay kag nanay ko dira sa Tangub, labi na gid sa Pangga, gym ko dira sa Dao Capiz, panamyolin sa Imabari, Japan. Wow, sa Imabari, Japan. More power to your program. Thank you very much. Alin sa kay Ispoy Nolido. Mayong hapon, bumbudan. God bless po sa tanan. Pasalamat gid ako kay Lord nga hindi kita masyado napiktuhan sang bagyo, Odette. Ilabi na gid sa pamilya ko dira sa Silay maski nagkalatumba ilabalay, pero importante wala kabuhi nga nadula. Kaya pasalamat gid kita sa Lord. Patamayaw lang liog kay Tatay Miguel Padua Busan. Bisan naguba imo balay, sige lang basta ang radyo aralan nagatune in sa bumbo. Request lang ko La Paloma. Halin sa kay Jolie Padua sang dito ni siya sa Sydney, Australia. Okay, sige. This time mga kabyanan, ang banon yung may tigulo, La Paloma.
Okay, La Paluma. Nagdulong sa oras, 17 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ka mga nagpamati mga kabumbo diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Okay, sige. Dari lang kay may ari pag di talamyawon. Okay. Sige. Maayo nga pagpamati sa taga Philippine Coast Guard sa Bridco led by PCG 3 Balico kag sa Coast Guard Port of Dumangas. Nga pamati gid subong si Rosindo Escobar, Junel Ilban Buena, si General Lopi Bedia, Judge Remy Octaviano, Borges Erasmo, Gerard Purnan, Dr. Adonis Guansya kag Pastor Vimon Pastor Vimon Durumal kag Nunoy Gascon from Tony Oquindo ang request nga ambanon mutya ka baliling. Wow. Abi tiga nahida mutya ka baliling. Bumbo Steph. Magsiling ko Bumbo Steph daw pinsan nila babayi mo kay Steph, no? Pinsan nila Stephanie. Pero hindi niya Stephanie ang upod ko diri. Si Bumbo Stephen. Stephen Anthony. Di na namin alam kung magtawag siya Bumbo Steph. Doon ka siksiv lang niya. Bumbo Steph. Okay na da. Pwede mo ko da matiganahan sang mutya ka baliling. Pila na, 18 minutos na nakaligan sa tag ng ilauna. Doon ka nasilang sa mga inuras ba? 18 minutos na nakaligan sa tag ng ilauna. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Yari ang dugang panaton nga mga lalantunon, lawiswis kawayan.
Lawis-wis Kawayan, 21 minutos ang nakaligad sa tag na ngalauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Yari na ang Mutyaka Balileng. Ayos. Nan, inaya, Mutyaka Balileng. Okay na, Tons. Si Bumbo Tony Oquindo. Okay. Mutyaka Balileng. 25 minutos sa nakaligad sa tag na galauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bombo. Okay, sige. This time mga kaberan, tanaw nato na bing aton nga mga talamyawon. Bawo kay kadamo gid subong sang mga wala signal, wala sang battery, no? Wala sang battery ang ila sini nga cellphone. That's why daw kajutay sa mga makapanamyaw di subong pro aral na sila gapamati sa radyo tungod nga wala sang kuryente. Kag kung wala sang power bank, kung bisan may power bank pa, na-drain na ang power bank. Pila na kadlaw nga wala sang kuryente ang iban nga area. Nag-agi ko to kagina sa pila ka mga halimbawa dito sa Filisa kagina, may mga poste to nagkalatumba. Kung natumbang poste, butsilingon, madugay-dugayan gid kay mapatindog na siya. Kay ang crew sa siniko, may iban pagin man nga gina-attender man. Amo na ginama't-amat lang from time to time. May amo nga feeder ang na-energize na. Tapos may ara pagin na time nga kung gulpiada lang nagsiga, nagkuryente, tapos after several minutes, so halimbawa, after a minute,
no, napatay sa liwat kagway na magsiga, hindi ka mo magpamuyayaw nga may sila nga siguruhon yung nga na humana obra kay dispis yung energize. Kaya ang ginahimo na nila, gina-energize kaya bawa na fix na nila abi. Hindi pa hindi ginayawan 100% nga makita nga may mga diferensya da unless nga i-energize nila ipasudlan na kuryente. Once gani nga pagsulod sa kuryente matrip off, may problema pa na ti pangitaon na nila kundi ng problema. Kag kung magbalik naman gani ang kuryente kag tayuyo nabot silingon na fix na nila ang trouble. No? So hindi ka mo ya siling mamuyayaw kamo dayon kay hindi nyo naintindihan mo kung ano ang trabaho nila mo. Masiling ka mo ya dayon nga kung ano na lang imulay nyo sa siniko kay nagsiga kadali tapos napatay. Tapos wala na magsiga. Gin-testingan to nila. Gin-energize nila para nga makita ko may ara pagid sang diferensya sa sinang feeder. Di pag energize trip off, buting ron may ara sang problema. Para sa aton nga balay, may ara kita circuit breaker. May ara ganito trouble sa din man ang linya naton. Kung halimbawa sa circuit breaker may apat na ka connection na be. May isa na nga ma-trip off. Halimbawa ang imong nga outlet lain man na iyang circuit breaker niya. Ang sa imong suga lain man circuit breaker. Gakatingala kung isa ang suga nagasiga, magsaksaka way man sang kuryente na trip off na galing imong nga circuit breaker. So tan-aw mo na da may makita ka tubing nga diferensya to sa imong nga linya sa outlet. Siya amo ni gurong diferensya o do na kwan siya ho, do nag-short yin kayo mo. Pag kayo siyempre i-up mo na dayon liwat, i-on mo na ang circuit breaker. Pag on sa circuit breaker, once ma-trip off na siya ganit dayon, but siguro may ara pag ginasalain naman yang linya nga nagka-problema man nga nag-short circuit man. So hindi mo na sila nga bisan sa aton nga panimalay kung na applicable na mo nga pag tanaw mo sa isa ka outlet nga may diferensya pinsan mo mula nang may diferensya. So i-on mo ang circuit breaker, ma-energize na sa kadali, may masaksak mo, may kuryente na sa kadali, tapos madula na siya. Kahit tungod nga may diferensya pang linya. Tiyan mo naman mo naman i-troubleshoot siya din pag ito yan ang may diferensya man nga nag-trip off siya. So amo na ang problema, amo na da ang nagakatabo da. So hindi nyo pag basulon dayon kag magpamuyayaw magmulay sa siniko. Kaluoy man sa mga lineman mo, mga electrician sa siniko kahay. May mga nagkakakuryente na ganyan ka nagkalamatay mo. Tungod lang sa paghingagaw nga mabalik ang kuryente naton, maluoy ka mo sa sining nga sitwasyon nga ako yung ginaliwat-liwat ko na kidaw hindi lang ko may muos bala nga sa Facebook kadamo lang isang nagamulay kidaw hindi kayo chindi nga sa sitwasyon subong imbis ginmulay nyo na ginbulig nyo na guro. Sige. 30 minutos banwa na kaligid sa tayong nangalaon na may pinapakita ka mga importante nga mga panumdom, no? Bombo Stephen, mabalik kita banwa. Okay, mabalik kita pagkaligid gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang palangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Pasko, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Pangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Ara na Bombo Stephen, daw sinya siko di kun okay na ang aton nga Christmas around the world. Ang pag sa ulog naton o kung paglaragway naton sa inyo sa kung ano paano gina-celebrate ang Christmas sa iban nga mga kapungsuran. Okay. Sige. So this time mga kabayanan, diri kita sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents.
kita sa Sultanate of Oman sa Arabian Peninsula sa Western Asia. Ang pamangkot, nagasaulog na bala sila diri sa Christmas kada Desyembre 25? Oman nga ang mga katupad sini nga magkapungsuran amo ang Saudi Arabia, United Arab Emirates sukon UAE, Yemen, Iran kag Pakistan. Ang Muscat amo ang capital city sang Oman kag ang populasyon sini karon nagadangat sa 4.8 million kag ginapamunuan sila sa ila leader nga si Sultan Haitham bin Tariq. Isa ka Arab country, 85% sa mga populasyon diri ang mga Muslim, rason nga wala sila nag-obserbar sang Yuletide season o kung wala sila sa ginatawag Christmas Day. Apang bangod nga may mga Kristiyano diri nga nagadangat sa 6.5% sang populasyon. Kalakip na diri ang mga Filipinos, ini sila ang nagaselebrar sang Pasko. Sa mga Kristiyano sa Oman, mabatian ngayon sila diri ang nagatinamayuanay sa Merry Christmas sa ila official language nga Arabic. Eid Milad Majid. Eid Milad Majid. Merry Christmas! Gikan sa Sultanate of Oman. Okay, mga kabyanan, padulong kita sa Sultanate of Oman. Upod sa aton nga Bombo International Correspondent sa Oman, si Roslyn Pilar Justo. Ay balo natin kung paano sila mag-celebrate sa Christmas sa pungsod nga ang pagtuluan hindi ikangay sa aton. Okay na? Si ang aton nga Bombo International Correspondent sa Oman, Roslyn Pilar Justo. Ma'am, mayong hapon. Maayong hapon man sir sa tanan nga viewers kag listeners ng inyong programa. Ma'am, anong oras na sa inyo sa Oman, Subong? Subong sir, quarter to 10. Quarter to 10 sang gabi? Aga. Sang aga. Sang aga, sir. Okay, sige. Yes. Oo. So, kumusta ang pagselebrar sang Christmas dira sa Oman? Actually sir, wala gid diri ga celebrate sang Christmas sa Oman kay ang mga tao hindi man tanan Kristiyano kundi Muslim. Oo. So pag Christmas this sir, like normal gid nga adlaw para sa amon diri sir. Ilabi gid diri sa Oman sir kay wala gani diri ga celebrate sang Christmas. Okay. Pero ginapanugutan man kamo or naga-celebrate kamo patago lang? Yes sir, may ara gid sir nga mga amo nga pwede mag-celebrate sang Christmas sir kay katulad dito sang ga-work ko sa Qatar sir, ga-celebrate kami before Christmas dito kay okay lang man sa amon amo. Oo. Pero may mga amo gid nga masyado ka fanatic sa ilang reliyon nga hindi sila mag-allow. Yes sir, may ara gid sir. Pero diri sa akon sir sa sitwasyon ko kay 4 years naman ako di sir. Every Christmas, wala gid ko sir ga celebrate Christmas kay tungod sa ako lang isa. Do kasubo man ba sir nga mag-celebrate ka nga ikaw lang nga isahanon. Pero every Christmas ang akon nga amo si Madam wala gid kakalipat nga maghatag sa akon sang regalo. Amo nang importante nga bisan why kamo ga celebrate Christmas. Ang importante may regalo nga mabato na lin sa amo. Yes sir. So ma-feel mo man bala sir Christmas sa amo na nga adlaw kahit iman may gift nga na-receive sa amo mo bisan hindi sila Katoliko o Christian, daw ginapapatyak man nila sa imo nga Christmas ang adlaw nga ina tungod may regalo sila nga ginahatag sa imo. Timayo manggali no, at least nahibaluan nila nga ang adlaw abis ang Christmas daw importante gid sa aton nga mga Kristiyano kag aware manggali sila yang basta mag-Christmas nagahatag sang regalo. Yes sir, yes sir. Don't adapt naman ba nila sir nga every Christmas kita nga mga Pilipino, Kristiyano, ka-celebrate gid kita sang Christmas nga ginatawag sa aton nga lugar sa Pilipinas. So bali mga 4 ka na katuig na sa Oman, so 4 katuig nang wala ka celebrate sang Christmas. Yes sir, 4 na katuig. So bali ano kalawig kontrata mo da ma'am? Actually sir,
2 years lang man ang kontrata, kaso lang, renew lang kami, sir. So, this year, nakaka-renew ko lang ng third contract ko sa akong nga amo. Aha. Okay, sige. Anyway, ating bunang galing ang pag-celebrate ng Christmas kung makapauli na diri sa Pilipinas. Pero sa mag-New Year, ya, amo nang sadya siguro dira. Actually, sir, New Year kag Christmas, normal lang din nga daw din, sir, sa Oman, sir. Ay, amo gali. Pero siguro sa iban nga mga lugar, nga katulad sa iban nga mga kababayan naton, ka-celebrate sila siguro sa Christmas, kay puro man sila halimbawa Pilipino kag Kristiyano. Oo. Pero ibig na, sir, ka-celebrate, gid normal lang gid nga adlaw di, sir. Pero sa mga kakilala ko man din nga mga kabayan naton, normal lang gid nga adlaw, sir, wala gid sila ka-celebrate. Okay, sige. Why ang kamuya nga mga OFWs dira, why kamo nagatililipon? Kasi sir, sa ako nga obra, isa ako ka housemaid, sir. So wala ko day off. Pag halimbawa ang pamilya sang amon-amo may halimbawa may telefon, digto lang kami nga gakitanay. Pero sa sini nga Christmas o New Year, wala gid, sir, kay diri man kami guys sa probinsya. Mayo tani kun dito sa syudad sa Muscat kay may simbang gabi gid dito sa nga ginahiwat ang aton nga simbahan Katoliko. So pero okay man lang sitwasyon mo da sa imong nga amo subong. Oo, sir, kaloy-an mayo man sila kag buot man sila mo nga nagdugay ko di. Sige. So sino may mga pamilya ka diri sa din ka gigani, ma'am? Taga diin ka gid? Asyenda sa Lamangka, sir, na Carlota City. La Carlota City ba si Tamyawa abi ang imong nga mga himata sa La Carlota City? Ginapanamyaw ko ang ako nga mga pamilya, Justo and Pilar family, sa nanay kag tatay ko, mga utod, tanan nga mga neighbors sa syudad sa La Carlota. Kag tanan nga gatanaw, sir, kagapamati sa inyong programa. Okay, sige. Ma'am Roslyn Pilar Justo, madamo niya salamat sa imong oras kag halong kamo dira. Salamat man, sir, kag madamo mga salamat sa imo. Okay. Napatian mga kabiyanan si Roslyn Pilar Justo, ang aton nga Bombo International Correspondent dito sa Oman. Agod nga i-share sa aton kung paano sila mag-celebrate sa Christmas. Pero wala sa may ma-share kung paano mag-celebrate sa Christmas. Kay sila, wala nag-celebrate sa Christmas. No? Dito sa Oman, bisan New Year gani daw, hindi, normal lang adlaw sa ila ang Christmas kag New Year. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, Christmas Around the World. Bisan na rin kita di sa Pilipinas, pagi sa sining segment sang Christmas Around the World, ma-feel naton kung paano mag-celebrate sa Christmas sa iban nga mga kapungsuran. 10 minutos na nabilin, kamagadangan kita sa tag ng alas 2. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa Bombo. Bombo dan, mayang hapon, liw greet sa mga pumuluyo sa barangay San Jose, Ibi Magaluna kay sa family Valverde. Ang pagpanamyaw gikan sa kay Carl Kenneth Cañete. This time mga kabayanan, dugang paginaton nga pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon sang kahapon kag karon. Ariya ang lalantunon sang kahapon, may tigulo lumalabay nga daw aso.
Lumalabay nga daw aso. Amo niya mga ambanon niya sang una nga sang wala pa mag-uso ang mga gadget. Di, amo ni mga ambanon sang una yang sang wala pa mag-uso wala mga electronics nga mga kwan, mga gadgets. Kaya bisan pa ang ilang nga mga recording to sang una sa mga plaka ini siya kag ang mga instrumento hindi pa yung mga electric. No? Ang ini mga kaangay sini nga mga lumalabay nga daw aso ginatukan ni sa una sa marundalya, gitara lang kag ning baho di arko lang kita yung baho nga dako na mo na ang mga instrumento nga ginagamit sang una, no? Okay, sige. Dugang pa naton nga mga talamyawon diri sa aton nga comment section sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. Bao kadamo-damo gid sang wala na sang battery subong empty bat. Hindi ko na makita dili sila subong. Ahay. Sige lang dason Domingo basi may battery na kamo. Mayong hapon na sa kay Tess Ventura. No, nagapanamyaw man din siya sa aton. Basi mga after pila pa ka days mga basi karon o buwas o dason adlaw basi may kuryente naman tanan. Okay, sige man ang obra subong sang Seneco. This time, mga kabayanan, ang ambano na may tigulo, Somewhere, My Love.
Somewhere My Love, nagdulong sa inyo sa oras, 3 minutos na lang, banwa, nabilin. Kaya magadangat kita sa tag ng alas 2. Dugay-dugay matapos ng ining palatuntunan. Pero kita karon sa palatuntunan na Bumbo Harana, kaya iban pa, no, karon sa gabi. Pero antes na, may araw pa kita iya karon, updanay naman kita sa palatuntunan Bumbo Reports, Sunday edition. Okay, sige. This time, ari pagid ang mga lalantunon nga hindi nyo na mabatian subong diri lang sa Bumbo Radio. Ang ambano na may tigulo pobreng alindahaw nga sa huyuhoy anod-anod. O sige. Ari pang katapusan nga ambanon. Pobreng alindahaw. Okay, bagay kabyanan, daw ginakulabos kita sang oras. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na gitara sa Bumbo. Obdanay kita karon dugay-dugay sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Upon sa inyo, Anchorman, ini si Bumbo Daniel Elecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bumbo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bumbo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo
nga maliso-liso na. Kag ang 3,000 nga akon na daog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. Dako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang palangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala.
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pang-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para makadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo ba
bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks ukon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation ukon ang pagkautod sang bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga mo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga published sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapa-boost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas
of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Third time. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace. Radio Bombo! Sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakarigad sa oras nga alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabilan sa pagpangalagad sang Duralex, Sedlex. Dalo may be harsh, but it is dalo sa wayong hapon gida sa aton iyang mga kauturan sa liwat, sa aton iyang mga kabombo sa subong iyang hapon. Welcome gid sa aton iyang palatuntunan digid lamang sa Duralex Sedlex. Dalo may be harsh, but it is dalo no sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo subong
sa mga kauturan naton, no? Adlaw kita iya mga kabinan sang Domingo, petsa kadasig lang sa mga inadlaw naton. Petsa 19 kita sa bulan sang Disyembre. Take this meal 21. And it's 6 days to go na lang iya mga kabinan, no? Kadasig sa aton yung mga inadlaw. 6 days more to go kag magaselebrar kita sa adlaw sang Paskwa. Sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo. Kadasig lang gid. But unfortunately, antes kita magselebrar sa adlaw sang Paskwa, may mga kauturan gid kita nga naapektuhan gid, no? Partikular iya mga kabiran sa sur nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, naapektuhan ni Bagyo Odette, no? Sa mga kauturan naton, sa nakitaan nyo gani kung padayon ka mo nga nagapamati sa aton diri sa Bombo Radio, naga-subscribe, no? Naga-monitor sa aton magluwas sa radyo sa 630 kHz sa yung sinitag sa mga radio dial, nag-upod sa aton subong sa Facebook live naton sa Bombo Radio or sa YouTube, makita nyo ang si Bombo Lianizil Minardo dito sa sur nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Nagahatag sa aton sang update, no, from time to time. Nagasulod sa aton iyang mga palatuntunan kamusta ang Southern Negros kay Puerte Gedia, no? Devastated gid iya mga kabinan, no, ni Bagyo Odette sa aton iyang mga kabombo. Grabe, no? Sa kasakit na, sa mga kabombo bala naton sa aton iyang mga kauturan, sobra-sobra ang epekto sa sur nga bahin sang probinsya. Starting off sa Kabankalan, no, we have Ilog, we have Kawayan, we have Sipalay, we have Hinubaan, kag sa iban pa nga mga areas. So amuni nga mga areas nga puwerte gid iya mga kabinan ang pagbaha. Grabe, no? And then mga kauturan nato ng mga balay nga mga nagkalawasak, no? Ang mga ang mga kahoy nga mga nagkalatumba, hindi lang balay, no? Pero ni gani pagtawag sa aton nga mga kabombo, mga properties tanan, mga pwerte nga epekto ni Bagyo Odette, no? Bombo dito sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. So sa aton iya nga mga kauturan, so hindi ka mo magkabalaka, no? Padayon kami nga maghahatag sang update sa inyo kay sa pinaka-latest to gani kay na grabe ang epekto bala sang Bagyo Odette sa Sipalay City, no? 15 na tong mga nagkalamatay, may 15 pagidya nga mga missing man, no? And then sa iban pa nga bahin naton diri sa probinsya sa Negros Occidental na apektuhan man ni Bagyo Odette. So puwerte, no? Ang death toll sa pagkadamo, no? Sa ni gani pagtawag, why kita nakaprikatar nga mas damo pagid gali kay actually abi naton to sang Friday, de medyo at least do nakasulusal barman kita, no? Grabe tuod nga paghangin, pero at least nakasulusal barman kita. Pero sa aton nga mga kauturan, why kita kay balo aftermath ni Odette siya. Tingala kita nga mga kauturan nato nagapanawagan na sang Friday kay hindi na sila makakontak sa ila sini nga mga himata sa may Sipalay, sa Ilog, sa Kawayan, sa Hinubaan, kay gali kay total blackout gid, no? Budlay katama sa aton iya nga mga kauturan, no? Kay man nag total blackout gid sa lugar. So dugay pagidya, no? Kabudlay pagidya is aton nga mga tagpalamati ang pagbangon. Kay kung makita naton bla Bombo dito ang pinaka-latest nga mga pictures nga gindulong sa aton ni Bombo Lianizil Minardo, no? From Sipalay. Actually kahapon ang Philippine Coast Guard nag-aerial survey pagid, no? Sa aton nga mga kauturan, no? Nag-aerial survey, so nakita tang Bombo team exclusive to sa Bombo, no? Amo nakakita sa bilog nga Negros, subong rather especially sa south nga bahin sang Negros, nakitaan mo baha gid na gid lubog gid sa baha, no? And then subong together with Philippine Coast Guard, kita nga sa lugar sa Philippine Coast Guard, araman gyapon to ang embedded ang ato niya nga patrol or rather si Bombo Lianizil Minardo, ang ato ni reporter para nga mag-update sa aton. Actually ginatry naton nga makontak siya, no, sa
ginatry naton nga makontak through maka-video call kita, but grabe, hindi gidya, no? Budlay katamang signal, no? Actually, dito, sa anuman nga mga telecommunication line, budlay katamang signal. So, at least makasend lang siya diriya sa aton sang picture, no, sang videos, no, Bombolito, si Bombolyani, and amo nang ginapakita naton sa inyo anong makuha niya dito, and hamba niya sa subong niya kung ato ka dito tulo lang gid ang imo sining luha, no. Grabe gid iya, Ma'am Bomboan, tulo gid luha mo sa natabo sa mga biktima ni Odette. Insakto gid na, Ma'am Maylin, no. Do ginakomos, syempre dughan mo makita mo mga tawo do to nga ka-helpless, no. So grabe. Do sa anob lang ati hapay balay mo, tumbahan dira ang inyo nga palangabuhian, no, madula. So good afternoon, Bomboan. I'm very sad to what happened to my family in Cabancalan. Sunod ko, very sad Christmas and New Year for them. And sakto na Ma'am Nes Kodja sa Turkey ni si Ma'am Nes, no. So nagina-interview taman ni siya sa OFW. So that's why mga kaparyentihan ni sa mga utod ta halin sa sur nga bayan sang probinsya naga-monitor na, no. Gusto gid sila maka-update. Hasta subong sa amon sa Kawayan, Bomboan, way pagidya kuryente. Correct na, no? Kaya ginahambal to kay na sa kay Sir Bogtae, no, sa CDR mong sang sipalay ba, di ba bulanan pag iniguro kag makakuryente, subo kaayo, no? Si Bombolyani Zil Minardo, ma-update kita sa inyo. Kundi na subong si Bombo Zil kay grabe ginalighot niya ni ang sur nga bahin sang probinsya. Again, with the Philippine Coast Guard, amo na kapisan man ang aton nga Coast Guard, no? Bombo Zil, sa report, please go ahead. Kamusta ka na dira sa sur nga bahin sang probinsya? Yes, sa Bomboan. So, padayon na sa gihapon ng Bomboan ang pag-monitor si CDRRMO Bomboan o kag sa ibang pang-rescue team sini sa mga nagakalamisi nga pa Bomboan. Kasubong man, ini ang pag-clearing operation sang dala, no, na Bomboan, no, kung sa diin, kagina Bomboan ang pila ka area sini sang Sipalay City. Ginamat-amat na nihawan ang mga dala, no, na Bomboan, no, sa may mga may ara bakto kon mga grader nga nagakuha sini sang mga nagakarakta nga puno sa tunga sang dalay kasubong man sa mga duta bala Bomboan, no, nga dala sini sang baha o kon sang ulan na Bomboan kasubong man ini mga nagabalabag nga mga kahoy sa tunga sang dalan sa may mga chainsaw ini sila Bomboan ginabunigan in nila at tapas kag amat-amat naman clear ini ang dalan Bomboan, no, abang kasubong so wala sa gihapon man rin sa nga kuryente hapon bulig yapon na bulog dahil sa kasubong man ang ibang nga personal nga dito sa may CDRMO, no, Bomboan sa ilah nga opisina kada ina pagbisita sa mga Bomboan sa may hinubaan, no, sa diin na gina-estimate natin mga 30 to 40% man hindi mga balay nga nagkaladami kada ang ilang mga pangabuhian kung sa diin makita man natin dito nga ang ilah nga mga pangabuhian siniparyo sa nga katubuhan, mga kasalingan na Bomboan kag kasubong man ini mga humaya na nagkaladalaman ini sa bagyo nga epekto sa bagyong Odette, Bomboan. Bombo Zil, subong yes, din ang imo exact location, subong? Yes, sa Bomboan, subong yari kita, no, na sa substation sang Coast Guard diri sa may syudad sang Sipalay. So gina-check naton Bomboan, no, kay isang wala lang dugay dira may clearing operation man sa may tabok lang Bomboan nga pang utod ini sila sang kahoy. Ahay, grabe man, no. So nakakadto ka to kaina sa hinubaan, and kung ikumpara mo ang Sipalay kag hinubaan, amo man ang epekto? Bomboan mas grabe ang epekto sa isang bagyo ya sa parte sang hinubaan kung ikumpara naton sa may Sipalay. Grabe ang epekto sa Sipalay, Bomboan, no, kaysa sa hinubaan. So sa Bomboan ulan yan, dito sa may nagapanalit rin na sa syudad at San Sipalay ang panahon subong. Oo, ahay. Tikabay pa hindi lang magtudong ulan, no? Sige lang, Bombo Zil, from time to time magakuha kami sang update dira sa imo, no? And please continue to send pictures and videos
kay amuning mahatag naton sa mga kauturan ta. Kay balo ka hindi gid kami ka connect sa imo dira, hindi ka gid ka ano no ka video no Bumbusil. Bambuan? O asa internet connection bala pigado gid kaayo no maski sa data. Yes, correct yun Bambuan. So, gadula-dula gid ang signal diri Bambuan ang communication. So, maayo na gani kay nagdala man diri bilang bulig man sa DRMO ang Philippine Coast Guard Bambuan sa generator no kasi genset para man kagsubong man sang fuel para temporaryo nga may saksakan na kung chargeran na magamit man ang atong nga mga CDRMO Bambuan dito nagagamit sila sa computer sa pag-encode sa Bambuan sa number mo sa evacuees sa mga nagkala-meeting nga nakit-an ako nagkala-recover Bambuan. Oho. Timayo man ni gani ang BRP Gabriela silang biyahe ni sila padulong ni sila sa aton sa Western Visayas. Ang ining iyas ang Philippine Coast Guard para magdulong sang bulig, Bumbusil? Yes, correct na Bambuan lang sa may mag-aabot no na barko diri para magdulong man ini sa relief goods Bambuan. So maban-an nato ni na kung diin ini ipagapanagtag bagid no kay suno man sa aton information nakuha base madala man didto kon matagaan ang sa syudad sang Kabantalan. Oo man kay amo gid ning pinakakinahanglanon subong. Anyway, padayon sa paghalong Bumbusil matawag-tawag lang kami sa imo kung ano mga update dira. Salamat gid. Yes, sa Bambuan. So, bantayan natin ang dugang pang-update kag mga informasyon. Bambuan, ini si Bombo Yanizil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sa gihapon live, si Bombo Yanizil Minardo dito sa may syudad sang Sipalay, no? Ginausoy ni mga banwa syudad, Sipalay, Ilog, Kawayan, hinubaan, no? Tungod ni sa epekto sang bagyo Odette. So, ang Philippine Coast Guard, no, ang Gabriela, BRP Gabriela silang bala, no. So, mapadulong dire sa aton sa ano ni siya actually ang bulig nila Western Visayas kag Northeastern Mindanao, no. Magdulong sang bulig sa mga pamilya nga naapektuhan sang sining Odette, no. May mga dala sila nga mga food packs, bugas, purified drinking water. Wow, amo gining kinahanglanon gid subong, no. Tanan, bulong, vitamins, medical supplies, hygiene kits, trauma kits, portable stretchers kag mga shelter grade nga mga tarpaulin sa barko, no. Dako ni tama nga barko, no, sa mga kauturan naton, no. May dalaman sila nga mga solar sets, generator sets kag gasolina para makabulig, no, sa rehabilitasyon sang naapektuhan sang bagyo sa aton sa probinsya. Kabay pa makalabot gid ang bulig, no, kag as soon as possible. Sige, anyway, way nakita iya mga kabinamanibili nga tiyempo subong nga hapon sa standby ka mo ha sa Dr. Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Grace Lynn Lobaton. Sige hapon, no? Ako ang inyo alagad, Bombo Ansin Dulsorilia, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pang-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Kag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang palangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Kag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines.
Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pang-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini mangin layaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public place. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 20 minutos nang nakalipas sa takna nga alas 3 ang hapon. Maayong hapon, Pilipinas! Maayong hapon, Western Visayas, kasubong man sa probinsya sang Negros Occidental, syudad sang Bacolod, kag bugos sa kalibutan nga sarang malabutan sang aton nga programa. Yari na liwat, nagapangalagad ang programa kada Domingo nga makabulig kag makasabat sang aton mga problema kag ginabatsyag tuhoy sa ikaayong lawas, ang Dr. Bombo. Inisarang mabatian ang aton pagpangalagad sa FB Live sa Bombo Radio Bacolod sa aton man sini nga 630 kHz frequency sa nilisuan sa inyo tagsa ka mga radyo
Kag amuman sa aton sining YouTube, no? Streaming YouTube channel of Bombo Radyo Bacolod. Gani, mag-subscribe na kag i-share. I-click ang notification bell para maka-update ka mo sa mga preska kag mainit-init nga mga balita kag makalilingaw nga drama. Kag sini nga hapon inyo ang kaupod si Bombo Gracelyn Lobaton. Kag kasubong man sa aton sining mga kauturan nga nagatutok sa aton, no, sa bisan diin nga probinsya kung ano man ang inyo ginaubra subong, ti ari ang Dr. Bombo para nga maghatag sa inyo sa nga tips o kun mga hinimuon para maging healthy ang inyo sining body at the same time ang inyo nga kabuhi, no, kaupod ang inyo nga pamilya. So subong miara kita sang madamo ng mga ginaatubang nga mga problema. So kinahanglan taman, no, mga kabombo, mga kauturan, ang pagtamod sa aton sini nga ikaayong lawas. That's why kada isa ka semana, no, sa adlaw sang Domingo, miari kita nga Dr. Bombo programa sa aton sini nga health o kon ikaayong lawas. So ang aton sini nga topiko ang nasentro subong sa mga nagakatabo sa aton sini nga palibot, especially sa nagaligad nga mga inadlaw nga nagalaslas ang bagyo nga si Odette sa aton sini nga pungsod Pilipinas sa diri sa Negros Occidental, especially dito sa southern portion sang Negros Occidental. So ang aton sini nga topiko ang kabahin diri ang ginatawag nga mental health o kon specify no ang trauma nga ginatawag. So hindi lahog-lahog ang naagyan naton sa sining lang semana o kun sang pagsugod sang paglaslas sang bagyong Odette sang Huwebes nga adlaw. So may ari kita diri, no, para ma-address ang aton sining mga kauturan bisan malayo-layo sila kag wala sang signal sa iban dara nga bahin sang aton sining nga probinsya kun sa diin man nga bahin sang aton nga pungsod, no, may ara kita sang mabulig sa inyo nga mga tips para nga maghagan-hagan ang inyo nga pamatsyag dira sa inyo nga tiniran. Kag may ara kita subong mga kauturan nga ara pa sa evacuation area, no. So nabatian nyo man kagina ang balita dito na bahin sa southern portion, espesyalmente sa syudad sang Sipalay ko sa diin ara tong aton sining team, no. Kaupod si Bomboliani Zil Minardo para nga maghatag man sa aton sang balita or status, no. Kay sa subong madamo pa ang kinahanglan sang bulig kag missing kag nakasubo taman ang pagkamatay sa aton sining mga kauturan sining nga bulan sang Disyembre tuig 2021 nga naapektuhan sang pagkatabo kon pagkadto diri sang bagyo nga si Odette. So mga kabombo, aton lang, no, bantay-bantayan ang aton nga igahatag sa inyo nga topiko kag hindi ni siya mga kabombo lahog-lahog ang nagyan subong. So inline gidi sa aton sini nga programa amo ang trauma nga ginaagyan ta, especially sa mga kabataan dira, sa mga nagaedad pa sang perti pa ka bata, mga 5 ka tuig, mga 3 ka tuig, no. So aton makaupod dugay-dugay ang aton nga guest, no, sa sini nga programa sa Dr. Bombo, ang professor sa sa Kolehiyo de Santa Ana de Victorias nga si Sir Christopher Frias, no. Kag ang iya sini nga igahatag saton ang about bala sa ginatawag nga trauma kag paano ini siya solusyonan amat-amat lang. Kag ini siya ang isa ka Master of Arts in Psychology, no, guidance officer sa Kolehiyo de Santa Ana de Victorias sa Victorias City. So dugay-dugay makaupod siya naton. Okay, ready na siya, no? Ready na siya sa pihak ng linya o sa aton nga Zoom interview. So Sir Frias, good afternoon. So, hi, good afternoon. Okay, Sir Frias, good afternoon. Welcome sa Dr. Bombo, no, sa adiri sa Bombo Radyo Bacolod. Kagkaupod mo si Bombo Gracelyn Lobaton. Okay. Kamusta, sir? Thank you, ma'am. Sir, hello? Yes, sir. I'm audible now?
Okay. Yes, bation ka sir sa aton sining Okay, mga so kauturan. mayong hapon sa tanan nga nagapamati diri sa Bombo Radyo Bacolod. And then I was invited by Miss Grace Bombo Gracelyn to Yes. be the one who shares the knowledge when it comes to the mental health problems. Okay. So sir, istoryahan ta sa subong nga hapon ang mental health, no? To be specified, amo ni ang natawag nga trauma during this time of calamity, especially nga nag-agi diri si Bagyo Odette sa aton sining probinsya, sir. Okay. So, ang problem subong nagtabo sa aton after this one, the aftermath of the pandemic is wala pa ta bala katapos ang aton nga for almost 2 years that we having our COVID-19. And remember, paminsaraw naton ang for almost 2 years, most of the Filipino people nagka-COVID fever sila, meaning sa sulod balay lang sila for lalo sa mga kabataan. Ag subong lang ta naka-relax ang dutay kag nakagwa no ang mga pumuluyo subong sa Diriman and in some other regions sang Pilipinas. So sa natabo sini, another thing na naman is another trauma for us na naman because we have to remember that Philippines is a tropical country. Taga-tuig, ginasudlan kita sang bagyo. And we have to expect that. No, mostly it happens no every sa inigid mag during sang malapit na ang season bala sang Christmas. Kag it is one of the saddest party sa nagakalatabo man and even sa mga the same like happened to Yolanda, nga amo magyapon nga mga regions ang naapektuhan. So another thing, ina sila, nag-recur ang gatawag nga trauma. So may recurrence sa ato. Pero there is some other parts here, I know, Bombo, Gracelyn, ano nga mga nabahaan gani? I think it's Kabangkalan, Ilog, right? Can you name it? Kung ano ang mga nabahaan nga mga area kag do kadamo gid daw devastated gid balahaw nga tawag gid nga damo gid siya ang una apektuhan ano nga mga pungso municipality or city ang naapektuhan diri pero kati tungod sini sa katabo sa aton hindi tagid ni siya amo ni gani subong we have a mental health law nga kina-implement na gid ni subong and it should be that every LGU should have this one nga may mga people na gid nga sila may mga personnel na gid who will handle this tong tawag na psychotrauma na like for example sa mga tao ni gakalatabo ni sa mga apektado nga mga area. So sir, no, insakto ng hambal mo, kita naka-witness kita sa bagyo gid mismo no, sa aton diri nga lugar kung sa di makitagapuli no kag before sini matabo may ginabatsyag na kita daan nga kulba no pamaagi bala sa pagpamati man sa mga balita no nga amo na big kusog ang bagyo ang kalamidad nga maabot pero ato sining mga kabataan ang wala niya sing namang-an o kung nakabalo bala ang ila sining nga parents ya ang naga parik-parik o kung nakulbaan ka makita na sang kabataan ma-feel nila bisan nga wala sila sa nabalaan regarding sa maabot bing calamity o kung bagyo just like si bagyong Odette no. Sir, ano ni ang mahatag nga solusyon no I mean budlay giniya tagaan sa nga pagtamod especially bala subong patigayon pa sang mga clearing o kung sang mga operations no subong ang ginabatsyag sa mga kabataan kag hindi lang kabataan kundi adult ang trauma nga tawag bisan gahipos lang sila. So ano ni sir ang mahimo sa nabahin sa psychological bala nga inyo nga field be? Okay, so this one is a deeply tawag sini is a deeply distressing or disturbance experiences sa mga sa anyone no. So ang trauma, it recurs sini siya because these are events that really na wala siya matapos pa, mga unresolved. So most especially, ang kakatabo sini, ang mga nag-experience sini, after sang ina, there should be ang tawag nga post-traumatic trauma.
PTS, no, post-traumatic stress, no. So may PTS supposedly. It not only happened to this, no, during World War I, ini sila gina-apply na ni siyang post-traumatic ni siya. Remember kita, may iba may mga gira, ang mga gira na sina. May mga war shock, ini nga mga effect. So the same as this, nga dapat ang ini nga tawag ng mga mental health practitioner, tagaan na ni sila sa mga importansya sa isa ka LGU. Amo nambal mo gina a while ago nga di lahog-lahog do sa wala lang. Now, it is a law. Galing kay do wala ni siya matagaan gid masyado sang importance gid sang ato ni LGU. Specifically, gaabot matap lang ni sila nga mga practitioner if in case there will be some event nga tragic like this nga mga ini nga Odette nga bagyo. So dapat gid matagaan gini siya subong niya sang isa ka LGU sang mga personnel na gid nga magaubra sini. Hindi lang ni siya sa not only this, no. Remember, we are talking here on the mental health law. Yes. It really touches so many things. You have the psychosocial services. Tanan sini, upod na di sala, dapat ni ara na every LGU. So karon, we have this one. How to recoup to this ang mga issues sini. Ano ang mga issues sini nga guluwa sina? Wala pa ta nakatapos sa isa. I stress again, no? We did not finish yet the COVID pandemic. And now there is Omicron variant na naman nagasulod. So, kita, no, almost 2 years na, lalo na gid sa mga kabataan, sa mga young ones or mga children, na subong na ni sila nakagwa. And then all of the sudden, in just one click, amuni siya ang matabo. So, may mga fear nga before, okay lang di sa aton diri ha, kasi we did not experience this one sa Yolanda. But how about to the other pagid siya nga like Bohol or something. Tanan kita na-experience ng Yolanda, pero itong tragedy gito grabe gito sa ila, no. Pudiriya kita we are isa ni siya subong nga tagaan gid sa mga ako I just calling out to those politics people na it's time now you to shield, no, mag-shield mo sa inyo nga mga kadutay man because kadamo gid siya apektado subong. There are some ang problema pasubong is mga connections, no. Isa na siya sa mga worry na siya for those people nga wala gid siya communication at all. So imo ni siya ang nagakatabo sina nga may mga worry ga anxiety ang isa ka tawo lalo na gid ang ilang nga pamilya isa to sa nabiktima. Okay? Isa sa nabiktima, wala sila balay, wala na sila among sina homeless. Amo ning problema naton subong kay kadamo gid subong. I don't know how many percentage ang total damage here in Negros. How many? So it affects now the aftermath of this. Amo ni siyang gasulod na ang mental health na nga problem. So una na sa damo sila nga mga symptoms that we have to look into that. Though dapat damo na siya mga simptoma na may makita natin sa isa ka personality, sa isa ka tao, manggid, no? Do, damo may makita natin. Sakto na, sir, no? So, ang trauma, ginatawag, sir, amo ni siya ang emotional response na sang isa ka individual, sir, no? May, ano ni sa sir? May mga ano ni siya? Kumbaga, may mga kind ni siya nga masiling kabala trauma, may mga sanga-sanga ni siya, sir? Yes, of course. When you have the trauma, remember, these are events nga natabo sa imo, nga wala ni siya ma-close pa. So it really recurs on that. Most especially, kung ang symptoms nagadalaga na siya sang how many months. Example, among tragedy, more than 1 month, 2 months na. So meaning, gaamat-amat na siya, dako, nagadako, until such time, amo na siya ang magwa na ang mga disorder na. These are mga disorder, mag-dysfunctional siya sa isa ka society. Meaning, this before, when we saw this, ang isa ka tawo, she's happy, she's like that, and all this, gaamat-amat siya change, no? It because of the behavioral nga naga-bag-o, no? So, and cognitive
disability. Ang pagpaminsar hindi na sang insakto. Di karon like for example kamo bala, puli kamo to sa balay ninyo, wala ka muna ya balay. Can you think about that? Ano na paminsaro na nila? Siyempre, diin sila masugod. They have to start from the scratch. Sa scratch sila masugod. Mamuno-muno gito sila. And then, up to the, magsugod na naman sila. Pero, saan nila suguran? Ang pamangkot, saan nila suguran ang ini nga mga, ang ini? How much more kung wala miga support? Remember, ang support system in the family is important. How about for those doesn't have this? Wala sila support system. That's a big problem. Yes, madugang ang trauma sina sir sa mga wala bala kaupod sa kabuhi no nga ikaw lang Correct. giisa tapos naga-suffer ka pa sa nga tawag nga trauma kag wala pa da natapos ang problema kag mo kagina sir kung pabayan ini siya no kag ini bala pag-i-address or wala sing bulig nga igahatag sa amo ni sa tawo nga ga-undergo sa nga traumatic hulog siya sa isa ka disorder, sir no? Sakto? Yes. Oo. Yes. So, sir, ano ang mga tikang nga mga immediate way na lang kumbaga, no? Kay subong kasako-sako, di ga-operate pa sang pag-save bala sa ibang mga utod ta kag ang iban ginakulang pa sa support pagi bala sa mga ang kinanglan bala nila nga mga pagkaon or ano na lang ang immediate way subong sir nga mahimo sa aton sa ning makuturan para mahagan-hagan ang ilagi na batsyag nga trauma. Okay. So I think una gid siguro nila is mindful. Una nila is to relax their mind. Kukis abala we have to look into this ng social media. Grabe ang ka social media ka-impact. Lalo na for those nga on the scene ginabagyuhan kami diri, ginaamo kami sina, nakita na mo do dira it really connect naman to iban to the amo to natabo sa ila, amo sina. So one thing that siguro amo na ang iban, I would suggest siguro dapat may mga dutay lang gid exposure into social media para hindi sila mag-pile up sila nga feeling. Nagahantong-hantong siya file ni siya katako-dako ni nga feeling ni lalo na gid kung wala ka mo isang balay nga pulian and now you're residing sa sa mga schools lang kamo ginabutang anay for the meantime. How about kung magbalik na kamo? How can you start your life in that matter? Paano nyo na masuguran? Dira na da ang iban nga ginagasugod nga may mga worries na sila. Ang iban bala kakatabo sina no? Kay total ati abo na malang natabo sa amon kay iban di engage into other behavioral, iban giinom sina para hindi nila madungduman ang ina nga problema pero nagdugang sila sang problema. Yes. Sa ina. Nagdugang sila sang ina nga problema. So damo ina cognitive ay mga disability na siya hindi sakto ang pagpaminsan lalo na diin ko ni makuha mo na balang iban gambal sina din kami makuha sang lansang inupang pako namon din kami makuha sang kahoy namon ipangbutang sa balay namon. So isa na siya sa mga rason nga kabudlay pa ya sa subong diin sila makuha sina nga mga sources lalo na wala pa na nag-ooperate sa ilada na yun nga mga municipality. So isa na siya ka mga rason. Ang psychosocial intervention, siguro ang tikang sini is dapat ang LGU should work hand in hand sa mga mental health practitioner to help or even to ease lang gid ang ini nga mga feeling nila. At least somehow makabulig man bala nga hindi sila magpaminsa sang negative thoughts about that nga amo sila. So amo nagahatag sila mga iban nga mga psychosocial intervention, may mga psychotrauma clinic man diri sa Bacolod nga pwede sila katap and then they are also giving this even call one isa na siya miss ka Bombo Grace nga maka is tawag connecting so galing problema subong kay may mga naka-restore na ang mga tanan nga mga networks or may ara pag wala pa? May ara pa, sir, wala pa, nakabalik sa normal na status. Pero may ara man nga, ara nakabalik, pero may barrier sa gihapon, sir.
Yes. So I think unahon siguro ang connections, no? It because even in that connections, it connects, no, now the communication lines. It really transcend also their emotions. Nga ay, let's safe man gali tong akon nga mga pamilya, lalo na gid may mga OFW nga family nga naga-support. Syempre, I know that sa inyo you receive how many calls a day for that matter nga amo na balahaw nga may nagapamangkot tira kamusta tong ilakit because they cannot really connect. So isa na siya sa mga anxiety sina nga mga worry, no? So sa mga bata, may mga selective manada sila nga mga selective issues sa mga bata nga anay amo ni nay gatabo ni sang amo ni gali nay magbagyo amo sina. And then dapat na may mga syempre budlay na sa ila sina dapat no sa mga kabataan matagaan man ni sila sa mga cycles even though the counseling itself no may kadamo diri nga mga guidance counselor here in Bacolod and even somewhere part pero hindi ni makaya sa isa ka guidance counselor or even a psychologist do. May kadamo-damo sang biktima. So it would be a group therapy, pwede na sa mahimo no for that no group therapy or family therapy ang mahimo sina dira. Makabulig sina sa ila lalo na gid at this time of the calamity. So ini siya nga tragedy that happens to us no. It takes a month before that you have to recover. It's the same also like sa mga physical bala nga nabalian ka, nabaldahan ka. So dugay pa ni siya gradual ang recovery process ini sa isa ka tawo. Lalo na gid sa pamilya nga amo na na devastated, homeless sila. Amo ni ang problema sang LGU and even the national government. Lalo na gid subong nga nagapadulong na sa Christmas season kati hay do kaluoy man kay iban nga wala sila mga balay no o na bing problema iban wala makaon so isa sa mga way nga makahatag siguro ang mga psychological people or mga mental health practitioner is to have to you can really need extension may mga hotline you can call and talk to them. Pwede ka mo kapanawag sa ila. And then you have to express or open up their emotions to that. Rather than ginakip lang sa self nga budlay sila. Ginatago-tago lang gid. So sir, ang ba mo kagina number 1 gito nga tikang no para nga mahagan-hagan ni ang batsyag nga trauma is to relax their mind no, set their mind nga hindi sila panumdum sa mga malain o kung mabalikan. Sir, may ara mga tion nga ang ila na agyan bala madumduman nila tapos gulpi lang mapisik abi or matulala. Oo. May ara gina flash nga flashback about that. May ara gina saya kati may gabalik pa na pero amo na we have to relax our mind so hindi sila masyado ipakita gid anay sa sitwasyon lalo na mga lantawon to nila ang bala nila nga balay okay lang na ang balay kung naguba pero how about kung minadulaan sa loss of life about that siguro that's the thing mahulo sakit-sakit sa ila. So ini siya nga tikang siguro nga nila Bombo Grace no nga mahimo nila anay is to accept now the reality. This is reality ni. So no one wants to have this. So matunon anay nila ang reality. And then it will go into the process nga ay amuna ni gali ang natabo sa amon. Hindi lang ikaw. You are not alone. Yes. But we are also affected. Most of us having this kind of affections. That is why dapat mag-una gid anay to have this self-acceptance nga tawag. Patunon ta kay no one wants to have this ang ini nga intrahedya ni sa wala man ni minagusto, wala man ni guro may nagapangamuyo ang magsulod diri ang Baguio tigaling kay that is a tropical country experience to that. So amo ni siya ang siguro and support also of the local government units. Ini na ni time na nila nga magsuporta sila sa mga ilang mga constituents para ma-feel man sang mga pumuluyo nga ay grabe gabulig ang amon nga
nga can I name it now? Pwede ko ka-name bombo nga ilang nga mga mayors, vice mayor, governor, etc. etc. And then para nga ma-uplift man nila ang ilang nga self and their families, no? Unti-unti rise up because ang gwa subong naton nabango na tumbagid ya ang ano ta. And we have to rise that one. Kinahanglan gid natin magtindog and to move forward. Sakto na, sir, no? Self-acceptance mismo. Kung hindi mo, sir, ma-accept, sir, malala ni ang ginabatsyag, right? Correct, okay. Hindi mo siya mabaton in reality. You are gyapon sa denial stage nga, bisan amo na siyang natabo, hindi mo siya gyapon pagbatunon. This is reality. We're speaking of the reality na ang kakatabo na hindi man ni pwede nga pabayaan pa lang siya, hindi mo ni siya pagbatunon, hindi lang ka ikaw ang nag-suffer. Everybody now, lalo sa mga Western Visayas, Eastern Visayas, and Mindanao, except from other regions, na wala sila yung apektuhan. Okay. Sir, after sa first step to, may ara pa bala nga maidugang kapangatikang, no, para nga makabulig sa aton sa mga kauturan nga madula ang trauma? Okay. They can call down. Second, you have to call now the hotlines. No, we have there. I think we have here the psychotrauma clinic sa Bacolod, and you can call also free man na siya sa mga. You can tap also in the provincial. There is a province of Negros Occidental. May ara man na sila nga mga hotline for that, no, 911, and then they connect you to the mga psychosocial services nila. Pwede gid amo nang anay ang second nga mga ano naton kung kinahanglan gid bala nila nga may express anay nila or ipabutyag ila nga batyago. Kinahanglan gid anay sa subong. And the third step siguro is amat-amat siguro, no, amat-amat into go back into the normal life, pero paminsan ron tabala may ara pa tayo nga pandemic, ongoing pandemic. So amo pa ni siya ang naga-trigger sa aton of the limited movement gyapon nga tawag. So hindi siya parehas gyapon amo ning duwa ka mga factors nga naga-trigger nga balik-balik gyapon sa aton. Hindi ta gyapon ka do some normal work, hindi pa ta gyapon ka obra sina. So balik siya gyapon sa amo sina. Ang inipa wala pa natapos ang pandemic, ara pa ta gyapon sa pandemic. Ang nagakatabo sa aton nga ini nga tragedy is dapat atubangon ni nato. We have to face now the reality. And this one, pressured. Everybody is pressured to return into the normal life. Kaka-pressure ka na dapat maamuning balay kung mabalik na ni siya sa amo sini. Mabutanga na sa atop, mabutanga na sa amo sini. So ang pamangkot, who will finance that? Sino ang mabulig? Amo na siyang akon nga second nga mga is the support system of the LGU. Mabulig na sila, and even the family mabulig man dira para to build another life for this 2022. Amat-amat sila mag-ano. So muna we have to prepare also ourselves, no? It's a preparation of ourselves, no, on how to cope on this mga pandemic. Hindi ni siya dali-dali ni Bombo Grace na makadali-dali ka lang. Ay, maamuna ni dayon mo ano. So hindi, it really takes time. It's really gradual ang pag-process ini. Ang pagproseso, it's really coming from us. Taling sa aton. Kita ang maga-proseso sini. But the thing is, kung may mga symptoms na gid siya nga do ara na siya sa pathological. So kinahanglan na naton may mga psychiatric intervention na. So they have to go now into the psychiatrist kung kinahanglan naman gid lang. So amo na siya may mga other options pa kung do lala na balahaw kung do hindi na gid siya. Pero ini pa lang siya if this case is really manageable. So pwede pa lang you can talk with the guidance counselor, you can talk with the psychologist, you can talk to the mental practitioner, and even the DSWD can do have this also a counseling. May ara sila, di ba? Kaya may mga social worker, may mga ara gina sila nga mga program to that. They can do have counseling for the meantime para lang gid
to ease this feeling or burden sa subong ang kakatabo sa atong mga pumuluyo diri sa Negros Occidental and mga nearby nga mga regions naton. And sir, I believe nga everything happens for a reason. Kag ini nga tawag nga trauma, pwede na siya ma-transform into a positive paglantaw sang tawo sa ulihi kay everyone kita tanan nga mga tawo wala gid sang luwas diri ita exempted, right sir? Yes, agree. I agree. That is why the tips for this is isa sa una ginahatag ko nga this one my tips lang is to have connectivity. You have to connectivity now. I-connect mo imo sitwasyon sa mga kakilala mo. You have this connection, constant communication. Number 2, we have here the adapt. You have now to adapt amoni ang sitwasyon namon in a current situation. You have to adapt. And the third is adapt, and then you have to adjust the situation. People, you have now to adjust people. So amo na siya ang isa sa mga maka-functions ka lang in the society. Yes. Amo na siyang pinaka-importante. So dapat sir tandaan taning mga tatlo ka ba mo kagina acceptance, adjust, can adapt sir. Yes. Lalo we have, even though in the COVID-19 pandemic, we are adapting the situations. Gina-adapt tagid sa Japon. And this one is, amo na ni siya. It seems that the virus is not really totally eradicate. Wala pa siya napatay, wala pa siya still. Amo ginigyapon. Even in the next nga magbalik na ta, amo lang ni galing ang problema. It still have limited Japon. And we don't know, wala ta kabalo kung total, this one is kinahanglan gid maanan gid sa mga LGU or any sang national government. Possible may mga positive to nga naghalo-halo sila sa iban nga mga nga iban. There are some mga unvaccinated pa amo pa ning problema pa sini. Kasi wala pa ta kabalo kung si sino pa nada ang may nagkalaan. Duble sa aton there are some unvaccinated pa. Amo na siya mga worries naton until now because of the social panisay mga social phobia pa. So inisa tabo sa aton is another is social phobia. Phobia pa din sa gyapon ang sitwasyon sini lalo na gid na nga maghambal ta nga when it comes to, it happens we have to trace it back now. It happens to the Yolanda. So sa Yolanda nagbalik dito nga super typhoon kalingkit this one is Bagyo Odette. It's not stronger than than kay Yolanda. So maybe may man siya, damo siya na damage, Pero, ang people, here is facing two issues. Ang muning pandemic, damo na dulaan obra, you have to remember. And how about this one? Damo naman nga business ang maklose pa. And there will be amuning maguluwa nga mga issue. Food shortage, business will be affected of this area. So sini ang masupport amuna na di ang worry sa mga tao in the next day diin sila makuha sa pagkaon in the next by tomorrow di na naman sila sino naman mahatag si ila sang support so ini sila nga way na dapat nga mahatagan ang mga tao sang karapat dapat nga informasyon even though in a simple this one nga matagaan sa information is to accept the reality. Ang tingnan kinabatunon na nila, accept the reality. And then we have to start now, to rise now yourself in this situation. Kaya diba, there is, at the end of the tunnel, there is light. We have to look into that future. So sa tanan nga tunnel, there is a bigger light there waiting for us. So, my hope Japon as long as you are alive. Okay. So aton pagid sir nga pagatuo dapat alive man sa gihapon sir. And one thing isa pa is the spiritual relationship isa pa gina siya nga idugang naton ang spiritual relationship naton. It still be the top the highest among our wishes
isa na siya nga pangamuyo nato kati like for us in Central Hidja iban sa mga balay to nagsalaka sila sa babaw sang atop nila to save, no? We have to be grateful, no? That the meaning of life and the value of life, no? Sa imo yung tagaan ka pa another life after sina, no? Wala man minatabo sa imo. So isa na siya sa pasalamat naton. Kaya amo na bala nga hambal nila, no? We can find after that we can find money, makita mo man ang kwarta na as long as you are still physically fit, no, alive and blah blah blah. So you can earn money and then you can start for a new life, no? For a new beginning. So mula ni galing kati masugod gini damo ni nga proseso, is a longer process to that. So amo ni gina-suggest ko sa inyo, you can talk to your you can go to your DSWD or social worker, or if they have kung wala magid psychologist or guidance counselor in their community, you can call the hotline, no? We have the Philippine Mental Health, no, hotline. So I can really share sa imo next time ano ko lang guro kung ano nga mga hotline sa Philippine Mental Health, no, because as a member of the Philippine Mental Health Association, so they have to respond you when it comes to this matter, kung ano-ano ang mga babulig man bala nila in a form of psychosocial interventions. Okay, sir, lastly, sir, no, your message lang in 3 words based aton mga katuran, especially nga naga-undergo or naga-experience ning trauma, sir. The message is, I think we have to, una is to self-centered, no? It's Carl Roger. You have to self-centered, that we have to learn that ang aton nga values o sa aton nga gina-value naton ang life naton. So remember that no one knows, no one determine when you will be passed away, somebody that we have to self-centered ang imo ani kagaling. We have now self-care. Una is to have self-care. Okay, sir. Ang imo kaugalingon. Okay, Number sir. 2. Okay, number 2 for self-care, ang atong pag-ano sa atong kaugalingon, we have now look into the surroundings naton. Is your influence. How can you influence your fellow men? In what way? Paano nga pamaagi mo makabulig ka man, no? Lalo na gid na sa mga tawo subong katabo. So in just a way, muli nga talk lang, we have talk damo ka inspire message to them, no, in a simple in this communication. So you can have this surroundings. You have to look into the surroundings kung ano pa makabulig mo. And then the third is support, no. We have to support. Una, kinanglanon, anong mga support needs naton? We have the physiological needs, no? We have to support the physiological food, water, shelter, amo ni mga basics ini ang ginahambal nila. So, you have this, no? Paano sila subong makakaon sila kung ang ilang sources nagkala damage? So, where we sila makuha? Syempre, sa support sang iban nga mga regions na national government support na. Amo ni ginapangayo nila. I know these are the people shouting there nga buligan sila. So it's time now. It's time now ang word bala nga Bombo Grace tawag nga magbayanihan na ta, no? This one nga natumba na kayo, have to rise na magbayanihan na ni Subong, no? Information drive campaign, no? I know that there are some NGOs na nagabulig man da private, no? Companies is helping also offering their services, and most yung mga presidential aspirants, no, they are giving their supports also, support man sila sa mga ano-ano nga mga needs. Kaya kinanglanon subong ano nila ang ilang anay nga mga physiological needs anay sa mga tao, pagkaon, bayo, temporary lang ani nga makaano sila, and then later on siguro muna na matagaan na siguro sang bulig na ang mga nawad-an sang panimalay. Maybe that is the work of the national government na yan. Sa national government na. Okay, sir. With this, sir, thank you so much sa imo nga time, no? Basi may gusto ka da i-greet?
Okay. Thank you, Bombo. Okay, I would like to greet now the people from Toledo, Santa Ana, the Victorias. Yes. I don't know kung naka-watch sila sa buong live via Facebook. Nag-watch Zoom, siguro, no? sir. Okay. So thank you very much, no, for your time, Bombo Grace, for allowing me, no, because it is a simple way of gratitude man sa akon nga natagaan kong opportunity. I can also share also my knowledge, no, to our fellow Negrosano here and also around the world who are watching or listening your segment, no. So we would like also to shout out, no, also with my families who also here also with me beside the ring nagapamati-mati. They're listening also with this segment, and also with my friends outside there, and also for the people na apektado sang Typhoon Odette. There is hope, no? There is hope at the end. May pag-asa pa. So hindi ni siya totally end of your life. So may pag-asa pa. Okay, thank you. Thank you so much, Sir Christopher Frias, no, sa imong nga time. Halong ka mo dira. God bless you always, sir. Thank you. It's a pleasure, Miss Bombo Yes. Grace. Thank you. Napatian nato, no, ang insights o kung ang pag-explain, no, ni Professor Christopher Frias sa Colegio de Santa Ana Victorias as guidance officer. Well, mga kabombo, nabatian nyo ang mga tips, no, sa mga naga-undergo sa ginatawag nga trauma. So, natural, normal. Importante, hindi kita mag-stagnant, dira. Hindi kita mag-pundo lang, kumbaga, no. Kabay pang magbangon kita. Kay kadamo na sa aton ginaagyan, dungan lang. Pagkatapos ni agyan pagid kita, importante mangin mabakod kita. Rabla nga tawag nila nga continue the race and finish the race. So amo ina ang aton sining nakuha sa aton sining resource of person. Thank you, kids, Professor Christopher Frias sa liwat. So mga kabombo, ginakulabos na kita sa tiyempo, tano? Daso naman nga Domingo, talakay naman kita sang bag-o nga tupik ko, ang ina nga tupik ko magabuligid sa aton sining nga ikaayong lawas, at the same time sa pag-uswag man sa aton nga kabuhi, kay ang natawag nila nga health is wealth, no? Diri sa aton sining programa nga Dr. Bombo, madamo gid kita sang mahibaluan bisan nalala kamo sa inyo nga panimalay. So mga kabombo, wala na kita sang oras, diri na lang hasta aton sini nga programa. So halong gid kita tanan, hindi kita worry, no, kay si Lord ang bahala sa aton. Ini, no, ang inyong nangin kaupod si Bombo Grace Labaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Para sa Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radio Bombo, number 1 ang Bombo Radio. Sa
Ano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo!
Nanalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa tagna alas 4. Welcome sa panatuntunan Bombo Report Sunday Edition. It's 19 kita sa bulan sang Disyembre 2021. Ikatatlo ng Domingo sa bulan sa Disyembre. Liwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, nasyonal, kag international.
Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdo gina sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Pag-update kita karon sa aton mga Bombo reporters kag sumuman aton mga correspondents kinasahin sila tag sa mga areas of responsibility. Pagkatutukan naton karon banwa ang ining may kantanan sa paghalit daw sang bagyong si Odette. Ilabi na dito sa southern part sang Negros Occidental. Ato dito karon naka-standby si Bombo Liani Zil Minardo upod sa Philippine Coast Guard. Igalaragway karon ang pila pa ka mga area sa Southern Negros kagina sa report niya sa palatuntunan gitara sa Bombo. Laragway ang sa bahin sa Banwa sang Hinubaan. Karon posible ato na siya sa Sipalay daw kay from Hinubaan dalikyat naman ini sila sa Sipalay City. So ibalo naman naton karon no kung ano ang sitwasyon kag dugay-dugay mangin kaupod ko si Father Rimbert Rivera ang resident priest sang St. Francis Xavier Cathedral sa Kabangkalan City. No kay parang makuha man naton siya sa pila ka mga personal account sang maglaslas ang bagyong si Odette. Kag ano ang ilang mga activities o ano ilang ginahimo karon dito ya sa Cathedral sa Kabangkalan City no, sa St. Francis Xavier Cathedral. Kag subong man mangin kaupod man naton karon dugay-dugay si Governor Eugenio Bong Lacson. Ibalo naton kung ano ang latest update sa mga report nga ginapadangat sa iyang opisina. Kag kumbala magdeklarar ini sang state of calamity. So, amo ni aton nga pagatutukan karon mga kabanan diri sa tunang pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. Kag sa pila karon ka porsyon sa tunang pagpangalagad no may pila ka mga o kung magasulod si Bombo Liani Zil Minardo. 2 bilyon nga relief goods mga kabyanan o kung relief assistance para sa mga biktima ni Odette ginalauman. Sunod sa kay Nograles. Pero dapat kung ano ang assistance ay ilabi na mga pagkaon kay mga panapton mapadala na sa gilayon sa mga natungdan kay basi bala makasiling kita nga anon mo ang kumpay kung patay na ang kabayo. Bumbulito, liyo ko dabi sa kay Father Rimbert Rivera, no? Una-una nato ni siya kay dugay-dugay. Kuha man nato ng report ni Bombo Liani Zil Minardo. Kag samtang sa pilapigi ka mga panguna daw nga mga balita nasyonal ang PDR kun ang sobrang nalitan mga kabyanan sa bagyo nga si Odette diri sa aton may pila na ka-reported nga casualties pero dito iya sa may area sang Bohol may yara sang 32 ang kumpirmado nga patay. No, sa Bohol lang gina siya bangod sang bagyong si Odette. No, kag sa Cebu sa Bohol, pinaton ni kalamatay, 63, no? 63 ang patay sa Bohol. Samtang sa Cebu, mga kabyanan, may pilaman ka mga reported nga nagkalamatay. So, sa pinaka mga area, diri sa aton, sa balik sa Negros Occidental, sa Southern Negros, ang pila ka mga area ang ginbaha subong do nag-subside na pero padayon ang monitoring kag pag-inventory sang mga nagkalaguba nga mga infrastruktura kag sumuman mga puluyan kag mga kasapatan naglamatay kag ang mga residente gid mismo nga may mga reported nga mga nagkalamising. Okay, sa piyak linya okay na Bumbulito si Father Rimbert Rivera. No, hibalo nato nabi kung ano ang sitwasyon karon sa pinaka-latest dito sa Kabangkalan kay kung anong ginahimo karon
sa Diocese of Kabangkalan. Matapos nga ini ang Kabangkalan City ang ginabirada man, wala man makasalbar kag ang tubig nagtaas kag ginatulaan sa pag-evacuate no sa madamo nga mga katawhan. 21 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. Diri sa ito na pangalagad sa panatuntunan na Bombo Report Sunday edition sa biyang linya si Father Rimbert Rivera. Father, mayang hapon. Mayang hapon, Bombodan, mayang hapon. Kumusta ang, first of all, no, antes ang paglaragway mo na karon sa sitwasyon, ano ang eksperyensya mo, Father, sang naglaslas gid ang bagyo Odette dira sa Kabangkalan City? Sang yan, lunsyo taga Bombodan sa Facebook, sa alert na sa Smart, sa Globe, sa nanong, maagigid within Kabangkalan area, ang bagyo Odette. Si, yung inform naman mga katuligban, palibot din, no? Kasi siya sa programa sa simbahan, no? Ang simbahan nagkakabalaka sa mga pigado, mga imol, no? Isa dira, amo ang pagpunta tama na sa mga misa di Galio, kag simbang gabi, wala? Usually, diri sa amon, may anticipated mass kami sa December 15 lang nga, 6 o'clock in the evening. Simbang gabi na may sa mga malayo-layo ang lugar, wala? So, pagkabalo naman sa may alert nito nga may bagyo, ginpang-untat na to. Ginpabalo man doon sa sentro, nasa agas na maraming bagyo, manilagan kita kay kung ano gilman, i-postpone ang tanang nga misa diri sa sentro, kay sa sentro may misa kami di alas 4 sa kagahon, alas 5:30 sa kagahon, so pagkahapon alas 6 ng gabi. More or less nakahatag man to kanyunan sa amon talang palibot diri nga mag-prepare sa amon city government. O sa gihapon kay ang amon di Cathedral di Bombodan na ari kami sa sentro. Kag sa pulapunta lang to 150 meters lang may suba nakakudako na sa Kabangkalan bla. Kay tulubangi na nga suba. Okay. Di kon magtudulan niya bubudahin ka baha rin man nga diyan ang plaza namon kag ang Cathedral diri. Kadumduman ko sang tuig 1990 ba to ang typhoon roofing. Nag-strike man di sa Kabangkalan, gabing baha di, tagaliog yun sa silog ng Cathedral. Subong tagahawak lang Okay. Pero gabing gabi ito sang pag-strike sang bagyo, kuya senior citizen ako na paano ko patulog yung mga, pero dapat tsagaan kong gabi ang kabla, ang agi sa hangin bla, alis sa idalong pasaka. Alos ka ng palibot namon di mapamalay, mga atop nila, nagkala-look up, no? Mga gasoline station, sa mga balay-balay, rapit sa suba to, nagkala-anod. Pag may isa gani ka grupo sa mga pulis na ma-rescue lang kani, daw na-stranded sila. Nalipatan nila ilang magamit sa silakyan nila, kaya mobile car nila, naanod pa. No? Sa suba ko lang may kano, kung tabo sila, basta alang-alang sila guro lang, rurok, badak ko ang mga baha. So, generally, yung pamangkot ko man iba ng mga leaders, wala man kami, ako personal, wala yung kalagaw, yung dudan. So, ako balo ko may casualty mo sa Kabangkalan, no? Pang pagkapag-angopya mo, mga kahoy nagkalatumbang, mga balay nga nakuhaan sa mga atop. Kami sa Katuggal, di sa mga paningro, kami diyan sa Gudson, tapos bagyo, baha di, taga-hawak. Father, wala sa mga pumuluyo nga nagpanawag na sa inyo para nga mag-seek refuge sa Cathedral? Wala na kami actually hindi ko dala dito evacuate na tayo may mga neighboring kami ng mga eskwelahan high school, may TCC na sa college. So nga ba yung mga evacuate na mga sa Coluso dito sa overflow.
dito na lang na pagdala sa mga eskwelahan ba mga laptop, no? Aha. Sa simbahan di ate, may John Paul II Center kami dito. Ano sa second floor sa building, ito temporary, di kami kami sa subong. Okay, tapos ang bagyo, sa 19 to, nagsugod na kami diya balik na kami diya isa naman sa katedral. Limitado lang yun, no? 50 lang katao makataka di sa John Paul II Center. Aha. Okay. So sa subong wala na, no? Bali as in nag-subside na gid ang tubig baha. Oo, pero ara pa din ang kondan ang mga kahoy din nasa sa plaza doon. May mga kahoy pa nga wala mapanghukas. Oo. Wala pa mapang chainsaw na. Oo, sa sulod ng compound dyan sa katedral. Oo. Bago lang gaya nakasang gaya, naman dito ng kalan, okay, century old yung mga kahoy, ganun ko ang duro, ang gamot, ganun ka magkadalo. Hello? Ito ang hangin bindigan, paano nagabagong nila, daw manatya ko, daw kapatida dyan, super typhoon, siguro sa ibang mga lugar na naglabi sa basal sa hangin. Ama na yun, no? Ang silang sako ang panigyan sa libot, ang kabangkulan. May mga lugar mo din manubo sa Isano, namin yung area, gabi ng baha dito. Ang tindahan ng bago. Pero, ga-open naman sila yung ibang mga stores, mga gasing station, tapo ang tawag, ang sigurado lang dito, isa lang dito sa gasing station, ga-open sa mga nito. Ibang siguro na dami sila ng mga building nila. Usually sa ibang mga lugar, so yung mamailan kami bakal mga gasolina mo, kaya wala man doon suga, bang out. Pero sa katedral yan, may generator kami. Ano dan? Aha. Okay. So bali sa subong okay na gid, no? Ining bali wala man sang mga reported dami sa inyo sa imo nga kwan abi sa simbahan nga mga nag-report abi nga nagpangayo sang rescue. Ang amon din nga rescue dan yung kandis lang napagka-prepare gid man. Kami daw nag-monitor lang kami bla. Ang kora pa sa Padidyang National nag-monitor sila sa mga 10 o'clock to 12 p.m. the evening, nag-report sila kadiba na mga hindi sinirescue mo nila lang nasa pang tubig. So, sa lingon, ang pag-rescue, pag-atag mga evacuation, pagkaon, para na sa government. Sa LGU na. Pag-assure them of our prayers, pagpanimuha kinamon nga makontak man ako iba namang maupod, no? Mga parian. Kaya halos tanan bumudan yung hinubaan sa pagko sa Kasiana ang mga Catholic schools na mamala naglaguba ang mga post ng eskwelahan naman kikidaan na giman ng eskwelahan mo. Nagsimpo pa ng mga Columban, naging 50s ka ni. Okay. So more or less ang mga dako nga damage bumudan sa mga Catholic schools naman sa mga eskwelahan. Ito may 18 Catholic schools kami di sa Bilog na Diocese ko Bangkalan. So nagkala damage gitaran? May partially damage nga magiging nga totally damage nga top bala. Kaya tungod sa kalawigo na gidman, gina-repair lang. Kaya mo na yun, no? Daw nadala sa mabasog na hangin. Sa subong father, may supply na ka muna sa tubig? Bago lang nagbalik na, no? Kaya kami ko baka kami na water, no? Kaya may mga lugar yan, di safe ang tubig sa Bangkalan mo, no? Pang kuryente, so wala pa Japon. Wala pang kuryente, oo. Okay. Okay, kapag-rest, sikoy, kaya gina-clearing po ang madalan. Tagang, manay, lamay kabalo mo, saan, o mabri ang suga, ang kuryente sa bilog ng Kabangkalan. Sige. Father, anyway, salamat gid sa imong oras kag mayuman nga safe ka mo dira. Kag subong nag-amat-amat na balik sa normal ang sitwasyon. Lastly, Father, imong mensahe sa mga katawhan.
So sa mga nagapamati sa Bombo Radio, sa sakop ng Kabangkalan Dalesi, wish you di ka magdula sa paglaom kay ang bagyo undet mga pagsilaw ni Lord sa aton ano. Pero kita kung wala siya mga trial isa daw ka overconfident kita. No, may mga lugar di sa amon kasi sinadya na ganyan no. Pagabi may mga people, mga kaong-kaon, may mga hinampang sa plaza, may lighting of the plaza, kung ano dyan, ano ito isa daw overconfident kita lang. Hindi na mag-aging bagyo siguro, ano? Pero nag-aging dito lang itong inapaabot. So, let's have hope, no? In our heart, no? Magbinaligay kita. Kag, aware kita sa atong role, no? Hindi lang kita mangguba sa atong balibot. Para sa akong bumbudanan, baskong bahan ito may mga kabukiran. Kasi daw wala nagising kahoy, wala, no? Sa bukid ng Kabangkalan. Grabaws na ng aton panimuot la bumbudan nga hindi ta maghulag kundi sa lokpan bla. Isa ginapandama na ta. Hindi ta maghulag no. Wala kon tagid maabot ang kalamidad kung mapagpalak-palak bala. So salamat gid sa Bombo Radio sa inyo well coordinated coverage. Ay batos palibot gid no nga mo ni makation matat. I'm sure nakabulig din sa atong LGUs sa mga listeners sa Bombo nga magpangamuyo, magpreparar kaya ang bagyo nature ini siya no hindi na makontrol no sa tanan nga nagapamati sa kay Bombodan Merry Christmas and Happy New Year. Okay, sige. Nabatir mga kabiran si Father Rembert Rivera, resident priest sa St. Francis Xavier Cathedral sa Kabangkalan City. 32 minutos sa Banwa, nakaligad sa tag ng alas 4. Kuha na ito na yung report naman ni Bombo Liani Zil Minardo, kundi na ni sila subong, kay nag-upod ni siya Banwa sa Philippine Coast Guard sa pagpatigayon sang monitoring no, sa kabilugan ng area sa Southern Negros. Upod sa kay PCG Captain Ludovico Librelia. Nag-check man sa tanan ka mga personnel sa Philippine Coast Guard ang nabase dito sa Southern Negros. Ginapayag ka nga manug-abot to ang barko halin sa riyon nga may kargang mga relief goods no para sa mga pumuluyo sa Southern Negros nga napiktuhan sang sining bagyong si Odette. Sa aton nga mga government workers, ilabay na DSWD, kung mag-attender ka mo, ini pan lang, gamay nga reminder, kung mag-attender ka mo sa mga evacuees, hindi nyo man pag ikabigon nga daw mga sapat ini sila, o kung daw insultuhon sa pila ka mga tinaga, kay may adto dito isa ka evacuation center, nga nagpangayo sang pagkaon, may isang nagpangayo sang pagkaon, no? Nga sang magpangayo sang pagkaon kay hatag to sa mga kababayan to nga may ginapatiti pato nga lapsag. Daw wala sila sa may hatag kay ang nag-abot galito yung mga food packs, mga hot meals. Daw iya kuno ya sang mga pulis kag mga rescuers kag iban nga mga workers, hindi gali para sa mga evacuees. So, sang wala sa may ginatag, pag talikod sa nagpangayo sa bulig, do nagasuya pa to ang, do may nagasuya pa to nga ginpangayuan sang food packs. Nga nabatian nga nagambal siya, ka mga buisit sinyo Hindi man ka mo mag-amusina, no? Nabatian nga naghambal nga, siya ka mga buisit. Hindi ka mo mag-amusina kay, ano pa ang rason nga ay rescue natin ining mga katawhan kay ibutang sa evacuation center, hindi man lang gili naton pagpakanon. Kay unahon tayang aton ko gilingon makaon kita. Kung ako ya gani rescuer siguro mas pilion ko pa nga ang gin-rescue ko una nga makakaon kaysa ako magkaon mo. So ini-experience ini istorya ni Saton base sa mga evacuees dito sa Kabangkalan City sa nagligad tubla. At tubla nagpinangaki ko diri nga nagkalagot man ang mga evacuees. Amo ni ang nabatian nila nga remarks sa ginpangayuan kuno sa pagkaon. Nga siya hindi ni yan sa mga pulis pagkaon. O yan sa mga pulis pagkaon.
Kag pagkatapos pagtalikod sa tao nga nagpagkaon, naghambal pa yang ka mga buisit inyo. Di mayubla na. Ina istorya na, inaway ko yung kabati, personal. Pero kung matuod din na nga amo nang ginambal nyo, sus, makonsensya ka mo sa inyo kagalingon. Bisan pa siguro sa mga kapulisan, ang mga kapulisan ngayon nga ginunan nyo hatag sang pagkaon. Kung nakaibalos na guro nga ang ginpang rescue nila nga sa evacuation center, ginagutom, hindi sila magkaon mo. No? Hindi sila magkaon ha. Bisan ako man siguro nga nag-rescue ako, pulis ako be, tapos may mga nagutman to yung mga kabataan. Kay sa tunga time, Friday to mo, no? Nagaprograma ko to bumbuanay sa to. Friday to siya. Sang nagpinangaking kita diri, sa tungod nga kadugay kaga mapadalaan sa pagkaon, halin sa nga banwa ang ginkaon niya sa mga ato dito, pandisa lang niya kag kape. Kag inayagin confirman mismo sa ila to CSWDO, dumduman nyo to, nga kape lang gid kay tinapay, kaya ang rason ko no, hindi mapadalang pagkaon, kay kabudlay kuhaon to sa ila ginlutuan. Pero may nagabot nga pagkaon, pero way gin pangatag sa evacuees kay gin para kuno sa mga pulis. Ti imagine nyo na banwa. Kung ako hindi ko magkaon mo. Kung sa tutuod kita yung sugilanon, mas pakamayuhon ko yung agwantawan alay kagutom kaysa makaon ko yan, tapos makita ko yung mga evacuees, mga kabataan to. Kapilang galing tinapay ila kinaon sa halinsang aga. Tapos nalabutan na alas 2 sang hapon. Amo lang ng sulod sa ilang at yan. Magkabatas ka mo sa niya magkaon sang hot meals nga gin padala sa inyo. Sige, isa lang niya sa mga ginpadangat sa aton diri nga mga nagkalanabo. No, kabay pa nga hindi kita dinalok no, sa aton nga mga kuturan nga ginpang rescue naton kay ano pang rason nga rescue naton sila nga pagutman malangli naton. Ti waitan lang gin rescue gin paanod tanan sila sa suba. Kay para wala ta sa katindiron kay nabuisitan kita sa pag-atindir sila kay reklamador sila. Yari anay, ko lang report ni Bombolyani Zil Minardo. Sabi ang Lydia Bombolyani, please come in. Bombolyani. Bombodan. Go ahead. Yes, live kita diri sa mga Bombodan, no? Liwata sa may Sipalay City sa office sa mga CDRRMO Bombodan. So magakuha kita sa latest update diri Bombodan no? Regarding sa mga nagkalamitin. Sinitukom sila na ang recovery. So kanina Bombodan, no, may yara sila hanga 15 cadets. Subong may yara na 16 cadets sa Bombodan. Pero 16? confirm tani kung pila. Yes, 16. Subong mga cadets sa Bombodan. Yes, kaya confirm tani kung pila ang na-recover na diri sa pila pa ang missing. Kaya subong may natana din siya no, 13 sila Bombodan. Pero i-confirm sa kayo siya bug tayo sila lakat mo sa Bombodan. Subong may abot na Bombodan no, nga mga nag-donate rin, no? Mayara nga, private sectors nga naghatag ang donasyon rin sa Maisipalay at City Bombodan, no? Isa ini ka brand man sa nga tinapay, brand pag-iris sininga supply Bombodan. So, natulapon talaga si Bugtaya Bombodan, no? Kaya may ginaasikaso ka man makadalit lang. Sabayan diri sa bang Bombodan ang ginabuylugan sinisang mga otoridad sa mga Philippine Army, sa Philippine Coast Guard, sa DSOW, lain-lain pag ina-ahead sa Bombodan, sa ginapasaka, ininila ang mga supplies ni ako ang mga relief goods sa Bombodan kay ay pamhatag man ininom sa mga natundan o sa mga kauturan natin nga mga evacuees. So, halin ka ginaya Bombodan sa pagkadto din natin sa pag-abot daw wala ini sila kahuway, sige lang ilang obradre kaga kasako with Bombodan. Yes, sa Bombodan. Ang kabudlayan pag inisang pila naton ka mga kuturan sa mga evacuees kag sa mga nakabalik na sila puluyan. Why naman isla sang lulutuan to kay ang pati mga kaldero nila nagkala anod man to. Bisan tagaan isla sang bugas paano sila makatigang sini? Ayas amo gid Bombodan no, so mayara gid nga kabudlayan mayara gid nga kabudlayan na Bombodan sa parte man sa mga kauturan nato no, wala gid binagid ang mga totally damage, wala ginibili na sa ila Bombodan. So amo ini subong nga ginanyagaw sini ang mga kauturan nato nga matagaan sila sang ayuda no kay kabudlay man sini ng mga kabataan pa siguro nga wala pa sa nga nakakaon pero as of now Bombodan na ayo kay madamo sa nag-inabot diri subong nga mga donation. So pasalamatan nato ng mga private sector no nga sa kalamidad
masyado kadasig mag-responder kabay pa nga may madamo pa nga mga may bulawanon nga tagipusoon nga magbulig sinito sa mga kultura naton kag hindi lamang magatag kita sang relief goods bisan ang aton mismo nga serbisyo nga may mga volunteers labi nga magluto da para sa ila samtang ang iban nga mga pamilya da way gid sang galamiton wasak ng ilay nga puluyan paano pa sila makatigang wala sa kaldero wala sa kalaha wala na sa sandalapugan masyado gid ka kapiot sa sitwasyon kung hindi pa ni sila mahatagan sa gilayon nga ayuda by way of sending foods nga kuan na bala kaunon lang nila makuan gid sila magutman gid sila bumbo yani. Yes, correct kita bomboda no kaga sa parte manibala sang mga kauturan naton ang nagareklamo bala bombodan so insindihon man tani tanan na bala bombodan ini mga anatungdan sini sa pagpangtagtag man sang mga ayudan especially ang mga sa rescue bombodan kay nakita namon ya bombodan halin sang sa kabankalan maginatinguhaan gid nila nga atagaan man no kay ang sitwasyon bombodan syado man kabudlay no sa pagtupa gid sinisang bagyo kag mismo man adiri sa maya si Palay bombodan so kaluyan no nagabuligay gid ang tanan kag nagabulog gid ang kada ahensya bombodan nga matigayon ini ang pagapanagtaga man mismo. So nga bombodan no ang barko sinisa nga Coast Guard so ginhagad kita gani pero nakabili na ko diri anay sa may CDRMO so nagpakampo manis na inang PCG sa nga Negros Occidental kag Bacolod kay magatuka na dito sa nga relief goods sa may Campo Manis ng dungka na ang barko bombodan so may itong ano to nga barko BRP ano ganito nga barko Nueva Ecija yes sa bombodan so ari bombodan ko po nato na si Sir Abugtay bombodan so sa latest update sir kamusta diri subong sir sa latest update naton mayo nga po no sa subong inura sa naton nga latest update sa ining bagyong Odette nga naga-strike diri sa siyudad ng Sipalay may ara kita subong 16 nga confirmed nga dead kag may ara kita nga 13 nga missing pa sa subong nga ongoing nga aton nga search and retrieval operation. Yes sir, kamusta diri ang nag-donate sir? Actually lipat sa mga private sector kag sa provincial government nga nagapadala man din sila sa ilang bulig labi na gid ining mga hygiene kit ang mga kinananon sa aton nga mga displays kag ang aton nga mga affected nga mga tao diri sa siyudad ng Sipalay. Yes, so sir, padiin sa subong sir dalton ining mga ayuda sir? Ang inatanan nga mga ayuda ngaling sa Regional Disaster Reduction and Management Office Iloilo. So amo na siya ang karga sa aton nga Coast Guard nga barko nga nag-dock sa may Campo Manis Way. So ang initanan daw equal distribution na lang diri sa 6 area para at least ang tanan maka namang ituhot ang tanan nga mga LGUs diri affected man. Yes, Bamudan? Okay, so at least ang tanan nga mga ang tanan nga mga evacuees no magluwas sa iban guro nagpuloy na. May mga iban pa nga wala pa nakapuli. Kumusta ang pag-attender sa ila sir? Actually ang nabili naton subong nga mga evacuees nga ari sa may proper kag sa iban nga mga evacuation center. Ang aton nga si SWD nagamatat na pangatag sa mga food packs sa ibang paginaton nga mga affected families. Wala ka mo sa mga ginapanghatag na subong nga mga hot meals or mga ready to eat na nga mga pagkaon kay sa pagkaintindi ko ang iban na sila bisan tagaan mo na sang bugas guro nga tinigangon way naman sila sang mga kaldero da nga nagkalabilin guro. Actually, inintanan nga mga items na naginabot na halin sa aton nga mga private sector nga nag-donate, ready to eat na ni siya. Okay. Nagsubong dinapacking na subong sa aton nga si SWD personnel para for distribution. Sa subong sir, ano may kabudlayan kamo sa mga personnel abi nga mag-attender sa aton nga mga mga evacuees da? Actually sa personnel nga naton daway kita mayo damo problema tungod nga damo pa allied agency nga padala man din sa ilang personnel no upod sa aton nga mga Philippine Army daw pila ka batalyon ang ilagit provider nga mag-assist sa aton. Ang aton nga Philippine Coast Guard, ang Bureau of Fire Protection, at ang aton man nga mga responders diri sa siyudad ng Sipalay. Okay, so wala sang problema sa manpower no kay ang aton man diri nga kinahanglan damo manpower para nga matindiran ini mga evacuees. Yes sir. Sa manpower wala ta problema no kaya may ara pa kita augmentation sa aton nga PNP local kag sa aton nga regional mobile force battalion nga na-assign diri nga ari man sila subong sa aton din nga nag-augment sa aton nga manpower. Kumusta ang communication niyo with the mayor para sa
madasig abi nga pag-dispatch ang kung ano man nga mga kinahanglanon? Ang aton subong kaya ariman si Mayor Kagina di sa aton sa Operation Center, ang tanan naton nga mobility para pro distribution sa nagkalain-lain nga barangay, ready naman yang aton nga mga salakyan para mag-provide sa ila sang service. May mga dalan pa da sir nga unpassable? Ang tanan naton nga national highway nga mga dalan subong nga passable nga tanan. So by tomorrow naga-deploy tanay nga aton nga mga personnel sa road clearing operation team para boss masulod naman sa mga inner barangays naton. Ining reported nga 3 sipa ka missing, ano ka accurate ang ining nga number sir? Actually, ini nga number nga di-provide sa aton di alin sa mga pamilya nila nga nagkadto di sa option na amo ang nag-confirm ka na datag sa mga ngalan sa mga missing nga mga relatives nila. Okay. So, ano ni nga mga lugar, bali, ano ni nagkalamising na anod balay nila or ano ka sistema? Ang ibang sini sa iya, lapit ni sa mga riverbank sa aton nga mayor nga suba diri sa Sipalay River. Kaga nga ibang sini nga ara sa mga nabukid nga area, kaga isolated nga mga panimalay dito sa babaw bukid. Sige. So, ongoing ang search and rescue or retrieval operation? Yes sir, ongoing nga aton nga search and retrieval operation kada bago lamang kami ka istoryanan sa aton nga Coast Guard Special Operation Unit na ma-provide man sila boss nga sniffing dog para nga mag-augment man sa aton nga search and retrieval operation team diri sa Sudad ng Sipalay. Okay, sige. So, halong ka mo da sir, kag kabay pang makita na tong nagkalamising nga mga katawhan sir? Yes sir, mo ginaton ginatingwaan man at least ining mga number of missing persons ka until now nga sila tanan naton ma-retrieve kag turnover man naton sa ilang mga pamilya. Okay, sige sir. Bumbulyani. Okay, sir, thank you kag mayong hapon din. Bumbulyani. Thank you, sir. Yes, sa Bambudan. Di amo na ya daw ka systematic kag way naman problema kay ang manpower okay man? Yes, sa Bambudan. So, kadamo, nagdiri sa Gabuloilo, ganito ang mga ahensya gito sa gobyerno. So, mga taga-province gani Bambudan, yari naman diri, no? Ining mga nag-alabot, no? Nabatian sa man kay Sir Bugtay nga, ang halini bala sa may regional disaster risk management, Bambudan, yung palagtay na lang ni sa Chicks area, which is, mani ang kanduning hinubaan, Ilog, Kawayan, Kabankalan, Sagat, Sipalay, Bambudan. So, Ilog, Hinubaan, Sipalay, Kabangkalan, Ilog, Kawayan? Yes, Kabankalan, Bambudan. So, amo ni ang nabilong sa Chicks area naton, adri sa may southern na Negros. Okay, sige. So, sa Subong, bali, manog alas 5 na sapon, kumusta ng sitwasyon dira? Sa palibot? Yes, so Bambudan, madamo kita sa mga nalabyan. Namayo diri Bambudan sa may Sipalay City, kung may mga bukas ng mga establishment, mga baligyaan, may nagabaligyan sa mga sudan, dira kay nalain-lain, pag nga mga grocery goods, which is ang mga tao, no, pwede na makabakal. Aga mismo man diri ang nagkinadto Bambudan, mga kay kag dinaga-problema man kita. Kay base bala diri pag-abot lagi sa balaklan sa mga pagkaon. Pero subong Bambudan, mas okay na diri ang sitwasyon kay ang mga tao naga-agwa-agwa naman ni sa ilang mga panimalay na matamat man panghawan sa mga nagakalatumba tugtog sa masarangan lang sinisang ilaman na Bambudan nga o kon sa masarangan lang nila Bambudan yung mga kakoy ni nga nagkalabang silang mga panimalay. Di kabay pa nga ang mga nagaluto sa pagkaon kag mga nagabaligyada, hindi sila mag-overprice kaysa sini nga sitwasyon dapat ang pagbinuligay? Yes, kabay pa Bambudan. So, pero diri Bambudan, no, wala man sang overprice nga nagakalatabo kay ti ang mga kaupdanan naton diri padayon man sa pagapamakal maninos ang mga kalan-on kay sa mga suludan non kay nagamat-amat na subong luto ay madulom na karon sa diri pasalamat na sa Philippine Coast Guard sa liwat sa ginpadala diri nga genset no kaga diri sa may mismo sa opisina sa CDRMO para may magamit diri ang aton nga mga personnel Bambudan. Okay, sige. Salamat kid Bumbulyani. Yes, sa Bambudan, batayin naton ang dugang pang-impormasyon kay mga updates live diri sa may Sipalay City. Ini si Bumbulyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Napatay mga kabiyan ng report ni Bumbulyani Zil Minardo. Dito na siya subong nag-report sa syudad sa Sipalay.
Amat-amat nga naga-recover kag ang iba nagabalik naman sila sinitag sa mga puluyan. May pila pa nga nagapabilin sa evacuation center. May nag-inabot na nga mga ayuda. Gikan sa national government, kag gikan sa Leon, kag Subuman sa probinsya sa Negros Occidental. May mga private sector nga nagdulong sa mga pagkaon. Kabay pa nga inibilang bakas maghatag sang ayuda diri sa Bacolod. Kung may kalamidad, matag man sila dito sa Southern Negros, no? Okay, parang mahibaluan naton nga hindi lang niya buto ginalagas nila, kundi sa pagbulig, kundi kabubuton gid nga nagbulig kay sa tudok gid sila tagipusoon ang pagkamaalwan kag ang pagkamaluluyon sa mga tawo nga nalisdan. Dalan taman tubla sang generator kay waitos na sang generator, no? Kag kunalda nga mga pagkaon. Kay labing kinalano nila dito pagkaon, mga panapton. So why na nagkalabilin nga mga sulok-sukon ang aras evacuation center na it's either na nagkalabasa or nagkalaanod na. Ang ilaya nga ginasuksok nga basa, nagmala na lang sila nga lawas. Nagbasa liwat, nagmala naman liwat. Amo na nga kung may ara ka mo da sulusubra, kag daw maayo pa man nga mga panapton nga pwede naton padala sa ila to, ipadala ta siguro kay makaluluoy gid ang sitwasyon, no, sa mga kultura naton dito sa Chicks area. Sa mga lugar nga amo ang sentro sa pagbuslog sang bagyong si Odette. Pero sa aton nga mga kulturan nga kung ano man ihatag ninyo nga mga panapton, mga ayad man kung kisa may mga experience kita nga inabalang hindi na kita masuksok lao. Hindi na masuksok naman, no? Hindi naman nga inabalang daw limo na ginamlaya trapo lao. Hoy, sa mga kultura naton nga nagareklamo sa Sinico. May ari akong kisa nga kung mapareklamuhon mo sa Sinico daw pamatyagan mo daw. Inabalang ikamatay niya na kay nag-brown out, 2 kadlaw. Kung hindi ka kasaw nga sa kuryente, bakal sang generator. Bakal generator. Kay balo naging kamo nga ginwaswasan kita sa bagyo, damo pusti na kila tumbal. Pamatyagan nyo sang taga Sinico. Iya daw, pamatyagan ninyo, 1,000 ka tao ang mga elektrisyan na nagatrabaho subong. Hindi, oy. Sus mauya kamo sa kagalingon nyo. Oo, matuod, nagabayad kamo sang kuryente. Pero kung reklamo kamo nga reklamo, dira, kapin pa kay may kalamidad subong, ay kaya anong nabulig yun na yaman? Kung kisa mag-demand sila diri sa aton, daw pamatyagan mo daw, inablang ibumbuhon gid kuno ang ang Sinico. Bumbuhon. Di nga bumbuhon nato nga bing Sinico. Kay balo kita nga may bagyo nga nag-agi, nagkalatumba mga puste, may kalabugto mga wire. Pamatyagan ko sa inyo ning kung isang naga-demand balay ning mga lagko balay nga bago man lang naglagko balay, halin man sa pigado bla. No? Halin man sa pigado perti ka reklamador. O nag-angat lang pangabuhi kay naglagko ang balay kay naka-abroad ang pamilya, nagkaobra to sa abroad o kung sa diinda. Daw pamatyagan mo daw hindi na makaasaho iya sang kwan, daw hindi na makaasaho sang ginatawag nga pag-agwanta bla. Nga nag-agi man na sa pangabuhi nga ulo agwanta. Subong hindi na makagwanta. Kay ipabumbo na ang Sinico, ipabumbo nyo na Sinico, iya nga ginawa man na kaputoy-putoy trabaho sa mga lineman dra nga doon nagakapas mo na gani nga. Ula na ninitan sila to. Lantawan nyo bala mga ginapangkayo nila nga mga pustik, mga linya. Ito yung mga lineman nila nagkakapas mo. Maulanan, mainitan, kakabasa, way na pulo pasilong. Way na gani kung isa kaon-kaon ha. Kay para lang nga may ngagaw, kay galalain na gasakit ang ila tagipusoon sang mulay sa ila. Intindihan na, blagi na pa kung nagakuan mo kay kadamo lang sa Gyapon, nagapanawag rin, nagakuan nga, saan pa magkuan, Sinico, ano na kamuda, ara pa kamuda, hindi ka mo makontak, paano makontak, yung talaga kinaran-karan. Hindi na kinanglan nga magkontak ka mo sa Sinico, kay nga given na iya nga brownout subong kay may bagyo nga nag-agi. Kung wala sang bagyo nga nag-agi, nga normal lang yung tanan tapos nag-brownout to sa inyong nga lugar na ara, kontak ka mo sa Sinico, kay mamangkot ka mo kung nga nag-brownout.
Kag pamangkot ka mo kung saan daw mabalik ang kuryente. Pero subong daw ka, kwan man daw ka impractical, nga manawag ka sa sidiko, kag magyaw-yaw ka to, kag magreklamo ka, kay hindi masabat yung mga tawag. Kay mamangkot ka malang kung saan mabalik ang kuryente. Kaya nga nag-brown out, tiway ka mo kay, din ka mo yung pagbagyo, haw? Ato ka mo sa Cuibaw, ka mo kay balo nga, may bagyo gali. Nga nagkala-alaplaag mga kahoy, nagkala-tumbahan ang linya sa nga kuryente, bang mo na ano nga mga utok inyo man? Ha? Ay sus, abi gamit-gamitan nyo man gamay ang utok nyo. 5 minutos ang nabilin ka magadangat kita stag ng alas 5. Mabuhi ko na isang pila ka mga importante ng mga panumdom. Antes ako may blood. Balik kita pagkalikad gilamang sini. Stand by. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Kag ang 3,000 nga akon na daog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Kag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi
wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang Mga kabayanan, sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. 6 minutos na nakaligad sa tagnang alas 5. Si Gov Bong Lacson, wala pa lang pa siya. Okay, sige. Samtang wala pa si Gov Lacson, pwede man natin kuha na yung report balik ni Bombo Liani Minardo. Kay parte sa distribution sa mga food packs. No, nga inabot na karon dito mga kabayanan sa may syudad sang Sipalay. No, kay tanong karon kay way pa man si Gov Lacson nakasulod na sa pila niya sini ka mga announcement para sa aton nga probinsya, ilabi nagidra sa southern part sa Negros Occidental. 7 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 5. Sige, ginangangan naton na banwa ang ining pag okay, ara na si Bombo Liani. Si Bombo Liani. Okay, kuha naton nanay ang report na samtang ginaulat naton si Gov Bong Lacson. Yara na sa piyak niya Bombo Liani Zil Minardo. Please come in. Yes, Bombo Dan. So, kaupo nato na subong siyang ID Gallinero ang sipalang head during sa DSWD. So, mag-update kita Bombo Dan ko. Sila na ang distribute sila nga food box. So, ma'am, good afternoon. Live kita sa Bombo Radio ko po si Bombo Dan, ma'am. As of now, ma'am, sila na ang distribute sila nga food box sa mga kauturan natin nga evacuate. So, ngayong hapon, as of now, naka-distribute sa kanisang 3,750 nga food pack sa 17 barangays ng Sipalay City. May tomorrow, madugang naman kami sa distribution, mag-abot ng ang augmentation alin sa region at sa province. Yes, so ma'am, diri sa data, ma'am, so pila ka outside evacuate niya ang data nyo nga naabotang, ma'am. Aton nga outside evacuate, may ala kita 159 nga families or 490 individuals nga ara sa outside evacuation center. Amo niya ang mga ara sa simbahan, sa mga ilang mga paryente, sa mga wala na identify ang evacuation center. Yes, so pila gani ma'am ka barangay ang apektado diri sa Sipalay City? 17 barangays kitang apektado, tanan gid kami diri sa Sipalay ang apektado. So ma'am, pwede tani maisa-isa ang 17 barangays ug ang number of families no kag ang individual nga reporting nyo. Sa barangay 1 may ara kami nga 116 families or 492 individuals. Sa barangay 2, 1,300 families na may ara nga 4,286 individuals. Sa barangay 3, 517 families na may ara sa nga 2,081 individuals. Sa barangay 4, 713 families with 3,068 individuals. Sa barangay 5, may ara kami nga 1,343 families na may ara 4,348 individuals. Sa barangay Kabadsangan, among gini siya nga usaman sa nagabi ang sitpuhan, may ara kami nga 1,100 families na may ara nga 5,500 individuals. Barangay Kamindangan, 1,967 families with 3,200 individuals. Barangay Kanturay, 1,355 families with 5,396 individuals. Barangay Cartagena, 1,087 families na may 4,799 individuals. Kaya Barangay Kayagan with 1,005 families na may 3,705 individuals. Barangay Hilmontilla nga amo gini ang taban man kay diri sinasabi ang tubig, ang baha, 1,563 families with 1,698 individuals. Barangay Mambaroto, 1,033 families with 3,994 individuals. Barangay Manlulok with 1,375 families
families with 4,779 individuals. Barangay ng Bulao, may harap silang 1,587 families na may 7,316 individuals. Kagang Barangay Nauhang, 5,525 families na may 2,415. Kag Barangay San Jose, may ara 1,412 families na may 6,000 individuals. Yes, ma'am, no? Sa Dri, so far, siya pa rin si ma'am. Ongoing pa ang sulod ng data, Dri. Oo, ongoing pa sulod ang data. Ang nakuha na namin sa mga totally kag partially damaged na mga houses. Lang mo nang focus namin subong. Para kung ano man ang mahimo ng LGU na matagaan na sila natin sa financial assistance para makasugod naman sila pa-repair naman kung pakayo naman sa nila mga pagsalay. Yes, so ma'am, no, sa mga apektado, diri sa nga bagyo, ano na ang service provided ninyo, ma'am? Sa ano? Sa mga apektado na sa mga apektado, may ara na kami way labot sa kupa. Maghatag man ng LGU sa financial assistance sa mga namatsan, no, nga libre man ang ilang kamasyon kay may muwa kami sa funeral home. Gagamo man ang ilang lungon. Yes. So, amo sa super, amo pa lang na ang naano namon. Nagamatamot pa man, nagamatamot pa kami. Kasi doon pa malang nasugdan ang iba na mga barangay tungod sa perse ang kadamot ng mga trees wala na kalatumban ng bigfoot dahil isusun. So, mga pilagi di gali kabilog ang naga-cater nga evac